tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo!
Philippine Standard Time, 10 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Pitsa 16 sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtob kita sa takna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato ang aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita ka mabatihan kita pagi sa Facebook Live. Kag subuman YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa pilang karong ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Annual budget sang Isabela wala pa napasar, tubtub subong. Kag ginasaga may mga nagrally nga mga job order workers, mga JO sang nasambit nga banwa kay daw hindi sila masweldohan. Ano ang natabo dira sa banwa sang Isabela nga Pebrero na subong wala gyapon mahilisugdan ang ila sining annual budget. Samtang PPCRV nagahinyo sang dugang nga mga volunteers para sa eleksyon. Negros Occidental kag syudad sang Bacolod may pinakadako nga nakonfiskar nga illegal drugs sa bilog nga Western Visayas. Kag sa balita nasyonal, Comelec aminado nga mabudlay i-monitor ang vote buying pagi sa mobile e-wallet. Sa kahit-tik na subong, pag siya, aring akong GCash number, isindi lang ko isang, isa lang, 1 kyaw lang, 1 kyaw. Di, sino, abi magka-monitor sinadala kay personal yun nga transaksyon. Ang pagpadala sa kwarta, pagi sa e-wallet. Kag, samtang, terror plot, batok sa mga Israeli national, nga yari sa Pilipinas, natigayon, nga mapunggan sa Philippine National Police. Amuni ato na mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa palatuntunan Bombo hanay sa Udto. Karon dugay-dugay kuha nato ng report ni Bombo Dennis Rubica. May kanta na sa sining pag-rally sa mga pumuluyo, sa mga job order casuals dira sa banwa sang Isabela. Matapos nga tub-tub subong, wala gyapon mapasar o kung wala maaprubahan ang ilang annual budget. Kag pamangkuton man naton karon si Honorable Vice Mayor Renato Malabor Jr., ang Vice Mayor sa banwa sang Isabela. Kung ano ang natabo, ano ang mga hindi pa marisolbar nga mga concern, mga issue sa sining pagpasar sa 2022 annual budget sa banwa sang Isabela. 14 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 11. Antes naton kuhaon ang pila ka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters, mga kabyanan, mga kabumbo, na kuan ko na, nahibaluan ko na kag na figure out sa inyo alagad kung ano ang rason kung nga ang until now daw hindi magpa-interview ang pila ka mga opisyal sa banwa sang Manapla kung sa bahin banwa sang kontrobersyal nga claim sa agrarian reform beneficiaries sa banwa sang Manapla sa sining duta nga namtang subong sa may barangay Purisima, banwa sang Manapla. Sa karon banwa, sa mga aton nga mga tagpalamati, nakasecure ako sang kopya sa pila ka mga dokumento, mga papilis. Ginakaptan ko karon, no, nga bilang pamatuod kung ano, kung nga, amo ni ang rason kung nga nagaalboruto ang mga farmer beneficiaries
sa amuya nga lugar. Diri kita anay sa parte sa duta. Actually, damo ni nagasanga-sanga ang isyu kung sa bahin mga kabyanan sa Victoria's Milling Company. No? Ipadasunon talang ni, kay isunod talang ni ang sabahin naman niya sa ilang plantasang alkohol. Diri kita anay banwa sa duta nga ang mga katawhan dira sa Barangay Purisima, dira sa Hacienda Purisima, ang nagasinggitan gid sila kinamatarong banwa kung mangin matuod initanan kay ari ang mga dokumento ginakapta naton. Isa ini ka classic example kung paano nga ginatinuntuhan sang aton nagapungko sa gobyerno ang mga kubos nga mga mangunguma. Ang mga kubos naton nga mga kauturan nga sang una nagatrabaho ini sila bilang mga obrero sa asyenda. Nga tungod sa maayo nga programa sa gobyerno, ina kung maayo gid man, kung 100% implementar kag wala sang hukus-fukus, ining programa nga pang agrarian reform program nga tagaan sang tsansa ang mga pumuluyo, ang mga obrero nga wala sang trabaho, o kung nga mga obrero nga nagatrabaho sa asyenda, nga makaangkon sang ila kaugalingon nga duta nga palamugnan. Nga kaugalingon nga duta ang ila pangumahan. Banwa makaluluoy ini mga farmer beneficiaries dira sa Purisima, banwa sang Manapla. Ambot Mayor Escalante kung ano, hasta subong daw ay ko kaya balo kung ano ang mga nabulig mo na sa mga katawhan. Kaya daw, sa ako niya nga pagkaintindi, subong daw ang imo yang hilay, hindi ya sa mga pumuluyo na sa Purisima. Daw ang imo nga hilay, dira sa dako nga kompanya, nga mo ni Victoria's Milling Company. Nagasinggitan banwa ang mga pumuluyo, ang mga ginatawag nga ARB. Ano ining ARB? Ang ARB amo ning Agrarian Reform Beneficiary. Nga nagatumod mga kabyanan sa mga tawo nga ginatagan sang oportunidad sang gobyerno nga makaangkon sang kadutaan paagi sa Land Reform Program. Te ang ining isa sa mga duta nga tani ihatag na ni sa ila, wala pagyapon nila matag. Kaya ang isa kadako kompanya dira nga amo ning Victoria's Milling Company, from the very beginning, banwa, hindi ni sila yagali gusto nga ang ila duta nga ginapanagiyahan ipaydalom sa Agrarian Reform Program. That's why nagimo sang pamaagi by all means tanan nga paagi himuon nila para hindi matag sa katawhan ang ila nga duta. Pero hindi ni pwede. Kaysa idalom sa aton nga kasuguan sa pungsod Pilipinas, sa idalom sa sining Agrarian Reform Program, kung ikaw isa ka asyendero o asyendera, nagapanag-iya sa malapad nga duta, wala ka sang choice. Ipartida mo ng imo kadutaan sa mga obreros. Ha? Ipartida mo ng imo kadutaan sa mga obreros. Pero, hindi ka man mabutang sa dihado nga posisyon, kay tungod kung ikaw nagapanag-iya sa malapad nga duta, hindi man na sila niya nga thank youhon ka lang sa gobyerno, nga embargoon sa gobyerno, imo nga duta, kay yatag sa mga pigado, sa mga obrero mo, kay bayaran ka man sa gobyerno. Bayaran ka man sa gobyerno. Santo sa kung ano ang balor sa sila nga duta. Kaya hindi ba niya basta-basta nga magsiling ang gobyerno nga, magsiling ang dar, nga siya, baklong ko na sa muning bili, nga makapagusto lang ang dar, no? Ginapaagi na mga kabiyanan sa eksakto nga valuation, kung ano inasa nga klase sang duta, di na nasan hamtang, kag kung ano ang valuation. Santo sa assessment sa local government unit, nga diin na siya na plastar namtang. Banwa, nakasecure ako sang kopya, sang transfer certificate title, o kung transfer certificate of title. Number 09 or number 091-201-400-0903. Ano ini ang ginakapta naton nga transfer certificate of title? Ano ang kaundan sini banwa? Ang ining
nga dokumento ginauyatan nato nagasiling. It is hereby certified that certain land situated in barrio of Chambéry, Municipality of Manapla, bounded and described as follows. Gin-describe diri, hindi ko na mabasahon isa-isa. Ang mga technical description niya sini. With the building and the improvements thereon, situated in the barrio of Chambéry, Municipality of Manapla, bounded on the northeast and the southeast by the continued on last page or next page kay kadamo ni, no? Ari dire i-short katun ko na lang, no? Is registered, no? Siling diri sa dokumento, siya is registered in accordance with the provision of the property registration decree in the name of nabutanding owner, Republic of the Philippines, covering lot 423 and 315 only. Address, Bacolod City, Negros Occidental, Western Visayas, sa muli nabutang diri. No? As owner thereof, in the simple subject to such of the encumbrances mentioned in Section 44 of said decree as may be subsisting, it is further certified that said land was originally registered as follows. Ginbutang diri mga kabyanan sa sining TCT kung sino ang original nga nagapanag-iya sini. Kaya sa subong ara na sa Republic of the Philippines. Originally, ang nagapanag-iya kuno sini amo ang Victoria's Milling Company Incorporated, a domestic corporation. Mga kabyanan, diri nagapakita sa sining dokumento ginakaptan naton sa TCT number bla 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 nga ang ini nga duta ginapanagiyahan na sa Republika sa Pilipinas kag subject na ini nga igapanghatag sa mga farmer beneficiaries. Wala labot sa sini paano na transfer ang ining titulo from the Victoria's Milling Company. Ini matapos mga kabyanan nga pila na ka tuig nga nagligad, siguro mga 2013 pa ini, nagbayad ang gobyerno sa Land Bank of the Philippines dated April 24, 2019. Nagbayad mga kabyanan ang Department of Agrarian Reform pagi sa pagdeposito sining kwarta sa Land Bank of the Philippines. Gindeposito ang kwarta. Kaya sa itong time, may nagambal sa aton nga ang Victoria's Milling Company hindi kanya willing nga magbaligya sa luta. That's why nila niya ginbaton ang kwarta kay ginbayad sa gobyerno. Ang ginimo sa Department of Agrarian Reform kay ko muna pamatudaan kag nadala sa culpable land ang ini nga duta, ginbayaran ang Victoria's Milling Company. Sa particular nga titulo, mga kabyanan nga ginbasa naton diri, nga gin-transfer na sa Republika sa Pilipinas, nagbayad ang DAR sang 15,062,126 and 9 centavos. Kag ini ang ginbayaran sa tong April 24, 2019. As early as 2019, ang inigali nga duta, yan na transfer na sa Republika sa Pilipinas. Kaya may-ari pag isa kaluti, nga ginbayaran ang DAR, mga kabyanan, antes pa man ning 2019, may 2013, no? May 2013 pag nga isa kaluti man nga ginapanagyan sa Victoria's Milling Company nga ginbayaran man sang DAR. Ari ang papilis ginakaptan naton pamatuod nga nagdeposito ang Department of Agrarian Reform sa Land Bank of the Philippines. Kagari ang certification, no? This is to certify that the Land Bank of the Philippines has deposited on August 20, 2013 the total amount of 9,034,000 pesos and 33 centavos. Ginpitsan ini
August 30, 2013. So klaro mga kabyanan nga ang ining duta nga ginapanag-iyahan o kung nga ginaaway karon sa mga CARP beneficiaries sa Hacienda Purisima, hindi na ang Victoria's Milling Company nagapanag-iya sini. Kaya ang nagapanag-iya, amo na ang Republic of the Philippines. Matapos nga nagbayad ang gobyerno sa original nga nagapanag-iya sini pagi sa pagdeposito sa bangko sa Land Bank of the Philippines. Ari pagid may certification pagid kita nga nakuha na secure. Dated November 12, 2021 banwa. Nga ginapirmahan ini ni Teresita Mabunay, OIC Parputo, Dar Negros Occidental. Address ang ining ang ining sulat, gin-address ini sa kay Attorney Roger Brick Reyes, Vice President Legal Task Force o kon Vice President Legal Task Force Kasanag Cesar Ledesma Complex, Barangay o kon Purok Pagigugma, Barangay Alias, Bacolod City. Ano ang kaundan sa sining sulat nga ginpirmahan ni Teresita Mabunay nga amo ang OIC Parpo sa Department of Agrarian Reform? Ang sulat mga kabiyan na nagasiling, I write in reply to your November 11, 2021 letter request pertaining to TCT number 091, among itong ginbasa kong ina, 091-201-4000-903. In the name of the Republic of the Philippines, converting lots number 416, 423, and 315, Manapla Cadastre. And thereto, please be informed that to date, the Dar Provincial Negros Occidental North has not received a memorandum or order from Dar Central Office, Quezon City, for the purpose of the cancellation of TCT number 091-201-4000-903. Titled Republic of the Philippines. Nag-certify mga kabyanan as early as November 12, 2021. Amo na pinaka-latest, November 12, pila pa ng kabulan na kaligad. Nag-issue sang certification ang Department of Agrarian Reform nga ang ining TCT, nga ginakaptan ko subong ginapakita ko sa inyo, banwa, ang ining TCT Transfer Certificate of Title, ini siya, araw ginakaptan ko, wala ini siya makansilar. But sing ganon, amo panigapon ang titulo sa amo to nga lote nga gina-claim sang Victoria's Milling Company nga sila nagapanag-iya. So but sing ganon, hindi sila why sila sang legality, why sila sang legal nga balasihan nga sila mag-occupy sa nasambit nga area kag hindi ang mga beneficiaryo, agrarian reform beneficiaries, tungod nga ang titulo nga ini ara na sa Republic of the Philippines, ginsaylo ini sa Republic of the Philippines. Nga ang original nga titulo ginapanag-iyan sa Victoria's Milling Company. Di gina-claim karon sang management nga gin-cancel na kuno ini kag ginbalik sa ilang title kay ang duta gindeklarar na kag gin-classify nga industrial kag hindi na kuno ya agricultural. That's why hindi pwede nga ipaidalom sa agrarian reform program. Kay industrial kuno ini hindi agricultural. Grabe nga mga ideya, no? Paano nga nag-industrial nga padayon nga may nagatinubo nga tubo to? Tungod lang kay may plantas ang alcohol nga aradra consider na din industrial. Ideahan nga imbis nga questiono naton ang pagka-agricultural sini, indihan nga dapat questiono naton ang pagka-industrial sini para lang ma-justify nga may planta nga nagatindog da. Di masyado ka klaro banwa ang sulat ni Teresita Mabunay sa Department of Agrarian Reform nga until now wala sang cancellation kag wala man ang Dar Central Office sa Quezon City nagpadala sang kun anuman nga cancellation, nagpadala sang kun anuman nga memorandum o kung anuman nga order nga nagakansilar sa nasambit dyan nga titulo.
Therefore, ang iniyang titulo nga ginakatanda naton ining Transfer Certificate of Title nga nakasaad diri nga ginapanagian ang nasambit nga duta sang Republic of the Philippines nagapabilin nga Republic of the Philippines ang nagapanag-iya sini. Therefore, wala sang kinamatarong ang Victoria's Milling Company nga i-occupy ini kag hindi pagyatag sa mga farmer beneficiaries. Tikon sa argumento karon banwa nga base magsiling ang management sang Victorias nga hindi pwede makapwesto, hindi pwede ma-install ang mga farmer beneficiaries kay tungod wa nila ginbaton ang bayad sa ila. Kaysa pagkamatod banwa sa information nga ito baton, ang kwarta, way gimaniging kuha sang Victoria's Milling Company. Ara subong sa gyapon sa Land Bank of the Philippines na kadiposito. Ari ang isa naman ka dokumento, basahon ko banwa, nga may kinamatarong gidya sa gyapon ang mga beneficiaryo nga sila ang ma-occupy sa nasambit niya nga area. Kay bisan pa nga wala ginbaton sa Victoria's Milling Company ang ginbayad sa gobyerno, the fact nga gindeposito na ini sa Land Bank of the Philippines, why na sila may mahimo sini? Why na sila may mahimo? Kaya ang ina nga duta nadala na qualify sa ginatawag nga carpable land. Carpable land. Kaya sa kulihinan niya gindeklarar nga industrial mo sa pagbulig man sang LGU sang nga manapla mo na nga si Mayor Escalantino ginakulbaan man niya nga magpa-interview kay basi salab lang iya nga stepping sa pagsabat kung nga nga nangin hinali lang ina nangin industrial ang area nga may aral siya sang knowledge nga napaidalom ini sa Agrarian Reform Program. May Memorandum Circular number 23 series of 2020 nga ginpagwa mga kabyanan ang Department of Agrarian Reform. Nga sa diin ang ining Memorandum Circular, ginpirmahan ini sang anay secretary sa Department of Agrarian Reform, Attorney John Castriciones. Secretary sa Department of Agrarian Reform. Ano ang kaundan sa sining Memorandum Circular number 23, series of 2020. Banwa, may subject ini, ground preparations for the turnover of EP, CLOAS, and the installations of ARBs. Ini amo kung ano ang mga ground preparation para ma-install na officially ang ini mga farmer o kung ini mga agrarian reform beneficiaries sa duta nga dapat sila na magpanguma hindi kay ang original nga nagapanag-iya sini. Siling diri sa Memorandum Circular number 23. Basahon ko isa-isa banwa. Section 16 of Republic Act number 6657 as amended provides that upon receipt by the landowner of the corresponding payment or in case of rejection or no response from the landowner upon the deposit with an accessible bank designated by the Department of Agrarian Reform of the compensation in cash or in Land Bank of the Philippines bonds in accordance with RA number 6657. The DAR shall take immediate possession of the land and shall request the proper register of deeds to issue a transfer certificate of title in the name of the Republic of the Philippines. Thereafter, the DAR shall proceed with the redistribution of the land to the qualified beneficiaries. Tinabutan din masyado kaklaro banwa nga pagkatapos nga mabayaran sang exact amount equivalent to sa kunano kalapad nga duta ang baklon sa gobyerno, abirman kung i-reject ini sang tag-iya hindi niya pagbatunon. Bisan niya pagbatunon ni banwa, pwede lang yapon i-deposito ini sa bangko kag amo nang ginhimo sang DAR
gindeposito ini sa Land Bank of the Philippines. Kag right after nga madeposito ang kwarta nga ibayad sa una nga nagapanag-iya sang duta, kinahanglan nga matransfer na inidayon ang title sa Republic of the Philippines. Nga sa diin amo ning ginimo sa Department of Agrarian Reform. That's why matapos nga nagbayad ini sila Banwa kag nagdeposito sang a certain amount sa Land Bank of the Philippines, ari ang certification sa Land Bank of the Philippines nga nagapamatuod nga nakabayad ini sila, ginpatigayon dayon ang pag-transfer sang titulo. Amo ni ko nga ang may ara sang transfer certificate of title, ari ginapakita ko sa inyo, nga ang titulo from the owner Victoria's Milling Company, ari na karon mga kabyanan sa Republic of the Philippines bilang owner. Kaya na dapat kuntani ini ang ginpahat-pahat na matapos nga nagtupa na sa Republic of the Philippines sa iya sini nga mother title, ihiwa-hiwaon ini para nga matransfer naman sa kung sino ang mga beneficiaryo sini. Pero until now, wala masaylo. Dako ni nga pala mangkutanon karon nga hindi lamang ang LGU sa Banwa sa Manapla kundi mismo ang Department of Agrarian Reform. How come nga wala pagyapon ini ma-transfer sa mga pumuluyo? Kag imbes nga ang mga pumuluyo na subungan nagapanguma sina diri sa sininga duta, how come nga naglapad pagid gani ang structure nga ginapatindog sang Victoria's Milling Company sa nasambit yang area? Siling pagidiridugang sa Memorandum Circular Number 23 sa Department of Agrarian Reform, Section 24 of Republic Act Number 6657, as amended, provides that the rights and responsibilities of the Agrarian Reform beneficiary commence upon his or her receipt of the Emancipation Patent or the Certificate of Land Ownership Award, and upon his or her actual physical possession of the awarded land. The DAR is given 180 days from the date of registration of the title of the coverage land holding in the name of the Republic of the Philippines to award the agrarian title and install the ARB. Di matapos mga kabyanan, isang sanuo panigin na transfer ang titulo sa Republic of the Philippines. Sa itong 2013 pa ho, 2013, gin-transfer na ni. Kaya 2013, ganitong certification to sang Land Bank of the Philippines nga nag-deposito ginman ang DAR sa ila bilang kabayaran sa luta. Ini nga ginapalagyan sang Victoria's Milling Company. Di 2013, nasubong siling sang ni Secretary Castriciones, siya tagaan lang ang DAR. Ang DAR hatagan lang sang 180 days from the date of registration of the title of the covered land holding in the name of the Republic of the Philippines to award the agrarian title and install the ARB. Di anong natabo? Until now, wala ma-install ang mga beneficiaryo. Sa katapusan diri sa Memorandum Circular nga ginpirmahan ni Secretary Castriciones nagasiling, this Memorandum Circular takes effect immediately and supersedes, amends all issuances inconsistent hereof. Ginpirmahan ini September 15, 2020. Ari, pirmado mga kabyanan ni Secretary Jan Castriciones. Di mabasol naton Banwa mabasol naton ang mga pumuluyo, ang mga agrarian reform beneficiaries kung nga mag-ibwal sila nga mabasol naton sila sa ilang pag-ibwal subong kay padayon nga pagsinggitan nga sila ang may kinamatarong sa mga duta. Bangod nga may ginakaptan sila nga mga papilis, ini salini sa ila sa mga beneficiaryo niyo nga gin forward sa aton, gini nga mga dokumento nga nagapakita kay nagapamatuod nga sila nagapanag-iya sa sininga duta.
Sa nagligad gidala taman ng isyu pinsan kanina naton kung na-install na kay nagambal si Secretary Castriciones sa tanan nga mga ginhatagan award ini mga agrarian reform beneficiaries dapat mapang-install na ini sa gilayon. Nakibot kita nga until now wala gili ma-install. Kag sa nagligad lang nga mga inadlaw kagapon padayon ang rally nga ginapatigayon sa mga CARP beneficiaries. Bangod nga wala gyapon sila maka-take position sa amuya nga duta. Di sa nagligad pa ni naton, ginambalan nato ng Victoria's Milling Company. Provide man kamo sa inyo nga mga dokumento nga pamatuod nga legal ang inyo nga pag-occupy sa gyapon. Padayon nga pag-occupy sa nasabit nga duta. Apisar pa nga may ara kamo sang full knowledge nga ginpaydalo mini sa Agrarian Reform Program. Until na do, ay man sang explanation ang Victoria's Milling Company. Ha? Tungto mga kabiyanan, nga gini nga problema, naglambot sa task force kasanag, kagamuni ang nagligad interview naton si Attorney Brick Reyes, kagi na pahayag nga posible magapasaka sila sang kaso. Batok sa pila ka mga government officials, pila ka mga government agency nga involved sini, kaysa pinaka-latest nga information nga ito na baton, hindi naman kuno ini ginapanagiyan sang Republic of the Philippines, ang ining TCT, no? Number 091-221-4000903. Hindi naman kuno ang Republic of the Philippines na nagapanagiya sini. Kay subong kuno nagapanagiya naman. Amo naman ang Victoria's Milling Company. Okay, nakasecure sila sa na-secure nila ini paagi sa Register of Deeds. Kag nakansilar na kuno ang ini yang nga land o kun transfer certificate of title. Kay sila naman kuno nagapanagiya. Ayo, pero anong hambal ni Mabunay? Dated November of 2021. Siling niya, as of today, as of now, wala siya sa may nabaton mo. Dinto, ipakita ko tuliwat. Ang hambal ni Mabunay Banwa, no? Siling niya, honored thereto, please be informed to date. The DAR Provincial Office Negros Occidental North has not received a memorandum or order from DAR Central Office Quezon City for the purpose of the cancellation of TCT number 091-2014-00000903 titled Republic of the Philippines. Subot silingon, sa November 12 nga pirmahan ang iniya nga certificate, ang title niya gyapon sa Republic of the Philippines. Tisang sanulan niya na transfer sa na-cancel kay nabalik sa Victoria's Milling Company. Ay, amo ning kabudlay sa ato, amo ning sanguna kay balo ka Banwa. Kung nga damo ang rebuilder sa Negros Occidental, tungkol man sining pagpamigos nga na eksperyensya sa pila naton ka mga kuturan sa mga asyenda, sa mga kumhan, pagpamigos na ginahimo sa may mga lagpad sang duta, mga asyendero ka asyendera. Ti subungo, may ari po sa pagpamigos nga kung lang taon tani, isa naman kasay sa pagpamigos. Mayor Escalante, way kagidya maghatag na sang assistant sa mga pumuloy. Imbes nga ang pumuloy ang dampiganta daw, lain ang ginadampigan daw. Kagapon sa gina-text naton si Mayor Escalante, ano hambal niya? Siya, hindi pa ko kakuan baton si mong call, sa interview, kay tungod nga ongoing nag-inspection ko subong sa market. Kaya perting abilidad sang municipal mayor ba? Market inspector ka subong, ha? Sino nag-designate sa ibo nga mag-market inspector ka subong? Ikaw man ang himo man ko galingon na nag-designar sa ikaw ang municipal mayor? Ka mga abilidaran nga mga opisyal ni? Masyado ka klaro mga kabilan sa ginakaptan natin ng mga dokumento nga anduta ginapanagiyan na sang mga beneficiaryo sang Comprehensive Agrarian Reform Program. Tawag sila ARB. Kaya gini mga dokumento ang naghahambal na mismo nga lihitimo ang ilang claim. Ti apisar pa nga lihitimo ang ilang claim daw nagai daw napusasan ang ato ng mga opisyal bisan pa ang dar daw napusasan. Ma'am Teresita Mabunay daw pati ka daw ano na ginigtan mo kamot nga daw hindi mo ma-implementar ang kasuguan. Ti ikaw mismo nag-certify ganiyo nga ang ining
nga titulo ay makansilar. Iya gyapon ginapanagihan sa Republic of the Philippines kag due na ini long overdue na gani nga ipanagtag sa mga benepisyaryo sang duta sa dalom sang Comprehensive Agrarian Reform Program. Ma'am Mabunay. Do it seems nga do kadamo sa mga gusto panghugas sa ilang mga kamot sa sining nga issue. Tubtob siguro nga mapasakan kaso tanan ni sila mapasakan kaso sa ombudsman diri pagidiguro nato may baluan. Kung ano pagid ang ilang mga rason sila diri nga nga hindi gyapon mapatuman maimplementar ang pag-install sa sini mga mangunguma nga dapat long time ago since 2013, 2014 pa dapat nagapanguman ni isla kay sa Akta Republika sa kasuguan nagasiling nga pagkatapos nga mabayaran ang tagiya sa duta kag mangin Republic of the Philippines na ang titulo sa sulod sa 180 days dapat ipatuman ang pag-install. Sa sulod sa 180 days mapatuman ang pag-install sa sini mga farmer beneficiaries. Hindi wala gani mag-isa ka tuig na ang 180 days. Kaya ang calendar days 365 mo ang isa ka 1 year. Tinig ang ginapahayag diriya sa kasuguan nga within 180 days dapat ma-install na ang mga farmer beneficiaries. How come nga wala gyapon ma-install sa subong? Nadlo kamo sa Victoria's Milling Company? Mayor Escalante magluwas sa gilang siguro kung base nakabenepisyo kamo sa mga kompanya. That's why nga daw nahadlo kamo ya mag-implementar sa kasuguan. Ipasulubihon nyo ang paglapas kag hindi pagsunod kag hindi pagrespeto sa kasuguan labaw sa mga benepisyo nga nyo mabato na mo na. Dugangan tayo ni kay until now daw ay pasing may magsabatgin. Ang sabahin sa side sa mga farmer beneficiaries sana na gipangplastar na-interview na naton si Attorney Brick Reyes, na-interview na naton kagapon si Mr. John Chong sa Task Force Kasanag, kagin presentar ko naman subong ang ilang ang mga dokumento ng submit diri. Now ang ginaulat ko, dokumento sa Victoria's Milling Company. I-submit man diri ang inyong mga dokumento para nga ihambal taman sa mga katawan, sa mga pumuluyo ang inyong claim. Ina kung may claim gimana kamo kung lihit mo ginawa inyong claim. Basi kung mag-submitter kamo, basi kung baan kamo mag-submitter sa mga dokumento kay basi ma-booking ang mga basi bala may mga pagpamiki blahaw. Amo lang na ginapaminsar ta. Kay basi maiguan pati ang municipal mayor sa Banwa sang Manapla. 47 minutos sa nakaligad sa tagnay nga alas 11 sa aton nga pagpanumbalik Banwa. Istorya naman nato ng rally man dito sa Banwa sang Isabela, pumuluyo man gyapon. Mga job order casual sa nag-rally kay until now wala ma-aprubahan ang ila sining annual budget sa mga Banwa. Ano ang natabo sini? Aton pagkatalakayon pagaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw. Pabalik na mga kabenan sa tunang pagpakalaga diri sa palatuntunan na bumbuanay sa Udto. 9 minutos ang nabilin ka magadangat kita start ng alas 12. Nga gawon ko ng report ni Bumbo Dennis Rubica. Ini may kagtanan sa sining pagrally. No, rally yung patigayon banwa sa Isabela. Kay ini mga GOs ang problema. Subong kay until now, wala maprubahan ang ilang sining annual budget. Do apektado ang mga sweldo sa isang mga GOs. Yan sa Piakalinya ang report ni Bumbo sa Piakalinya, si Bumbo Dennis Rubica. Bumbo Dennis, please come in. Bumbo Daniel, mga 300 ka mga GO employees ng Banwa sa Isabela nagtipon na sining aga no until now nasubangan dira sa legislative building no sa Banwa sa Isabela sa pagdemanda nga dapat suno sila kung naprobahan na sa isaguriang bayan ibing ilang 2022 na municipal budget Bumbo Dan. Until now, wala pa maprubahan sa saguriang bayan ay ila sining budget para sining tuwig Bumbo Daniel. So ini mga job order since January until now, wala pa man nakabaton sa ila sining sweldo. So ila sila nagmarcha dira itubangan sa munisipyo no sa Banwa sa Isabela kay napatungod nila ining pagprotesta sa ila sining vice mayor as chairperson ng BSNSP o sa ilis ng bayan kag sa mga municipal councilor Manila Bumbo Daniel kay mismo sila kuno kay Chinte kung until now no wala ginaprubahan sa ila ng bayan ang ila sining budget. So re-enacted budget subong ginagihon nila kung sa kabudan ni atin mga bulubudlay no sa pila ka mga basic services sa nasambit nga Banwa Pambudan. So until ni karon sa hapon office hour ay lastly pag protesta dira kay may permit sa Pambudan sa kapulisan nga matipon sila sining adlaw bangod sa pag paabot no sa ila sini karon nga hibubunot no kasmente sa ila sining members damo ni sila
mga 300 kuno bumudan asin na attribute ina kay Sir Muna- Benji Miranda amo Amo ni ning, nagasulsot sang itom? yes, mga galitom, gamit placard, no? Nagasingitan nga gutom na. Alin pa ko sa Oktubre? Ang balto ko ina ni Kuan ni Sir Benji sining tuig January until laway sa mga kabaton ng sweldo nila. May placard siya ni Kuya nga nakita, Drio? Siya, halin Oktubre, sa subong, wala pa? Wala pa, gapon. Wala pa ba dyan? Wala pa. Tinagot man na ni ang mga pamilya sini mga trabante ngayon eh. Hindi lang sila yung mag-GO, dala na ila din sila pamilya. Ang mga ginusigitan nila nga dapat aprubahan na ang budget nila. Sulion ta naman ang mga miyembro sa Sangguniang Sangguniang Bayan dra ang pagutman ta. Tanaw tabi ko na mabatya kanila. Ang problema na bumudan kay sa miyembro sa Sangguniang Bayan, anom dira mga municipal councilor oposisyon. Tatlo lang ang sa administrasyon sa karon abot kun tiga. Amo nang budlay kun intran politika. Sakto na bumudan ti Luloya ang mga pumuloyo, ipablang kasi hindi mo dahil hindi pa kaumos pamilya mo. Isa sa mga ginahibunot nila kung nagmarcha sila. Bumudinis? Yes. Pero kung iway maprubahan ang budget, ang annual budget, may gamito man ang reenacted na budget, mo nang gamito nanay para pagsweldo sa mga kwani, sa mga GOs. Magluwas sa siguro kung nagdulubli ang kadamon sa GOs. Kaya kinahambal ni Ma'am ni Sir Benjamin Miranda nga mga talented nga kabindiri ang GO nga antinauti guro kasi ginahay pa sa gapon niya sa Banwa kay ni si Kini ban ko no sinabumudati mga gapanindos dalan ay ba na assign sa pila ka mga departamento kusina dito sa Banwa nga trabaho manabe pigaling kiti reenacted almost guro bumudati ito kay sila PG gina kasi why mo siya diya yung actual pila lang exact niya almost mga 20 million ang proposed 2022 municipal budget sa Banwa sa Sabala. Kaya tinlaway pa, kaya mag-meeting na ko ang session virtual malang kaya until kayo natin ay advance commitment sa ilang bayan kung masabat na ilang sinigaliman. Among na demand nila nga aprobahan na ining 2022 municipal budget Bombodana. Pamatihan tabla ang portion sa ato ay papiyaw sa kay Sir Benjamin Miranda ang service spokesperson sining mga nag-arali Bomo Daniel. Okay. No? Kaya nga nag-arali, pirmahan tani ang annual budget 2022 Bombo. Sa subong, halin kang Enero at sa subong, wala kami sweldo. Sige na namon ng sweldo, ara na po sa annual budget 2022. Hindi may pagkiliyaman kami, na ginagastuhan na gawa-gaw, kaya wala nang kami talangitan, nanti gadyuse kami 24 oras, wala sa utod naman dali, sa pag-buwa rescue, sa mga may COVID, wala naman COVID, dili sa amon, kaya kita na, fully vaccinated na ang manugubra sa munisipyo. Nang-review sila. Okay. Mga pila ka mo na subong, sir, nga nagpakibahin sining inyong pagmarcha? More or less, ang mga GO namon is 400, ang ibang may ang ginabatya, subong siguro mga 300 plus kami. No? 300 plus. So, pag nag-recognize guys, kay partidas nga, rin nag-settle sa amon, nga parang hindi na kami madala sa festival, kaya rin kami sa dalan. Okay. So, ang inyo, sir, karon nga demanda, di inyo na ginapatungod, di inyo ginapabalo pa ako sa inyo sining nga demanda? Amo yun sa mga SB, kaya ang ginapangayon nila, nakatag na sa among pinalagang mayor. Okay. October 15 pa. Kaya sa subong, preliminary na mo ng pag-ano nila sa budget. Ano nga pag-usay sa budget? Sila ka bulan, Jet? Pinghirap mo, hindi na sila nangin legislator, hindi nangin accountant na sila, nangin auditor na. Sila pag-ingat sila. Hindi nila pag-gangan, sila pre-call ang programa ni Mayor na pag-uwang tutong. Ito kung katalang may program ka ng mabatong sa banwa. At patay mo, magkakabulok. Di atin nila ma-pre-call nila si Mayor. Si Mayor yung hindi ma-pre-call. Kundi kami nga pumuloy sa Isabela na nagkatangayo din bulit sa babaw. Hindi kami sa panghata, galing sa gasolina, ang ambulansya, ang ato nga partner, ang pagkuha ko mga COVID. Kaya kami subong ang nagkatangilig sa banwa. Kung sila na naman ilege, kaya wala kami sweldo, wala firma, sir.
Ang mga inatanin na, ihatag ang budget, pirmahan na lang din. Oo, naging papas na namon, kasi nagani ang pag-ano ng GO, isa-isa nila kung sino mga GO, hindi na inaayatan nila, pinapanita nila. No, pinatanin na, kaya may na restriction nila, pero pinapanita pag nila, kaya gani kami personal na nag-rally dire, para makita nila, kilala na ang kamitan na sila. So ano din ang rason sa Espedera headed by Vice Mayor J.R. Malabor? Oo. Anong rason nila nga wala gid nila ipirma until now? Ano ganit ang ginapangayo namon? Kung ano gid ang problema, hindi na sila kapapat sa amon. Eh, hindi man sila magsisin na ma-virtual na sila, mahagos 90% sa amon niya. Vaccinated na, gusto magatuba. Tapos man sila mag-direct sa na-issue. Kasi sa taong pinila, nga doon ka building, hindi sila mag-sisyon. Ma-virtual pa sila kuno. Nangalos sila, face-to-face na. Okay. So, Okay, Bumbo Dennis, no kido alang-alang kitabi sa oras kay dugay-dugay ang Bumbo News Center. Ang importante na ibaluan nato ang punto diri. Ngayon ni mga GO, way kani kay balo kun ano ang rason nga hindi way gyapon mapirmahan, way maaprubahan ang ining budget for annual budget for 2022. Amo na nga, Bumbudan. Sila nga pumuloy sila ka GO apektado. Galing kay sa yang payag nga ginimo ini parang gusto nila i-cripple. Gusto nila lupugon ang mayor. Doon nakasiling ako nga ko nano ni ba si pamulitika naman ini? Di mo naganda kay ti mo nambal lang at hindi man ma-cripple yes mayor sila yung pumuloyo amo mag-cripple. Oh sige, sumpulan ta na karon kay tiwa naton nga ma-interview si Vice Mayor Malabor, ari nang Bumbo News Center. Yes, Bumbudan, yes Bumbudan is bigka para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica, yari ng Bumbo News Center para sa ating Bumbo Network News. Standby. Pero 16, 2022 at sa ulo ng ating mga balita. Ang GATDA mayroon pa raw sapat na supply ng tubig para sa mga bukirina pagdating ng summer season ayon po yan sa National Irrigation Administration. Ang COMELEC naman nakipag-ugnayan sa isang grupo na tutulong para himukin ang ating mga kababayang bumoto sa May 2022 elections. All-time high na 34.9 billion US dollars na personal remittances mula sa mga overseas Filipinos na itala noong 2021. Ayon po yan sa ulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Pangulong Duterte naman hangad na mabakunahan ang halos lahat ng mga Pilipino sa pagbaba niya sa pwesto sa buwan ng Hunyo. Love scam, lalo pa raw dumami nitong nagdaang Valentine's Day ayon naman po sa National Bureau of Investigation. At sa ating international news, si US President Joe Biden nakabantay ngayon sa Russian invasion. At para naman sa ating sports balita, Alaska Aces kakalas na sa PBA makalipas ang mahigit 3 dekada. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasig. At ako naman si Bombo Jane Buno. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Pinaghahandaan ng 2 water concessionaires sa Metro Manila ang posibleng epekto ng mababang level ng tubig sa Angat Dam. Ayon kay Maynila The Water Services Incorporated at Corporate Communications Head Jennifer Rufo na nakikipag-ugnayan na sila sa National Water Resources Board at Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS para masolusyonan ang posibleng epekto ng mababang level ng tubig sa Angat Dam. Sa ngayon ay tuloy-tuloy aniya ang kanilang pag-set up ng 4 na modular treatment facilities sa iba't ibang lugar at ina-activate na rin nila ang ilan sa mga deep wells para makadagdag rin ng supply ng tubig na kinokonsumo ng kanilang mga customers. Ang mga proyektong ito aniya ay inaasahang makukumpleto bago pa man sumapit ang dry season. Samantala, sinabi naman ng Manila Water na ang kanilang treatment facilities at mga deep wells ay naka-standby na rin sakali mang makaapekto sa kanilang supply ang mababang level ng tubig sa Angat Dam na pinagkukuhanan ng 96% ng malinis na tubig ng mga taga Metro Manila. Nabatid mula sa NWRB na ang water level sa Angat Dam ay maaaring bumaba at umabot sa critical level nito na 180 meters sa pagsapit ng buwan ng Abril. Hanggang kaninang alas 6 ng umaga naman, natukoy sa datos mula sa Pag-asa na ang water level sa Angat Dam ay nasa 195.79 meters o 16 meters na mas mababa
sa normal high water level nito na 212 meters. Samantala naman, siniguro ng National Irrigation Administration na sapat ang tubig ng Angat Dam para suplayan ang mga bukid sa kasagsagan ng dry cropping season. Kung maalala, nagkaroon na ng 7 metrong pagbaba ng level ng tubig noong buwan ng Enero sa 195.85 meters. Ang normal high level nito ay 212 meters habang ang critical level ay nagsisimula naman sa 160 meters. Sinabi ni Zar Sulaik, Deputy Administrator for Engineering and Operations ng NIA, na palapit na raw ang harvest period kaya hindi na rin masyadong kailangan ng tubig sa mga susunod na buwan. Sa ngayon, nakatanggap na rin daw ng shallow tube well pumps ang mga magsasaka sa Bulacan at Pampanga para tulungan ang mga magsasaka na makakuha ng tubig sa papapalapit na dry season. Ani pa ni Sulaik, tuloy-tuloy daw ang pakikipag-ugnayan ng mga ito sa National Water Resources Board, Metropolitan Water Works and Sewerage System at mga water concessionaires na Manila Water at Maynilad Water para sa iba pang mitigation solution sa papalapit na summer season hanggang Hunyo para sa mga consumers ng tubig sa Metro Manila. Ang Angat Dam sa Norzigaray, Bulacan ay pangunahing pinagmumulan niya ng drinking water para sa Metro Manila household at nagsusuplay din ito sa kalapit na mga probinsya. Sa iba pa mga balita, mga kabombo at ka-Star Nation, ang Commission on Elections ay nakikipag-ugnayan naman sa isang grupo na tutulong para himukin ang ating mga kababayan na bumoto sa nalalapit na May 2022 national at local elections. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Gerald Ulepa. Bombo Dave, Bombo Jane, tiniyak ng Vote Pilipinas na isang non-profit at non-partisan organization na tuloy-tuloy itong kanilang paghimok sa mga botante na bumoto sa May 9 elections. Kasunod na rin ito ng pagpirma ng COMELEC at Vote Pilipinas sa isang Memorandum of Agreement o MOA para alalayan na ng naturang grupo ang komisyon sa pang-eengganyo sa mga botante na makibahagi sa nalalapit na halalan. Sinabi ng founder at CEO ng Impact Hub Manila na si Celeste Eden Rondario na naniniwala silang ang lahat ng mga Pinoy ay may karapatang bumoto. Dahil ito magsasagawa raw ang grupo mula ngayong Pebrero hanggang Abril ng mga serye ng webinar at caravan para himukin ang ating mga kababayang bumoto. Layon nilang maitaas sa 10% itong voter turnout ngayong taon. Minado naman ang COMELEC na malaki ang naging papel ng grupo sa pagkakaroon ng mas maraming registered voters ngayong taon at nakuha ang target nilang registered voters para pa rin sa 2022 national at local elections. Samantala, naniniwala naman ang kontrobersyal na si COMELEC Commissioner Amy Ferolino na magiging credible o mapagkakatiwalaan pa rin ang isasagawang halalan sa kabila ng mga minor issues sa komisyon. Darito pa ang tinig ni COMELEC Commissioner Amy Ferolino. I think despite the issues that cropped up during the past days, it's just between some people and not the commission as a whole. The COMELEC is composed of so many people from the top up to the lowest employee. So I think that rough patch, that minor issue will not affect the credibility of the commission as a whole. And whatever the results will be, it's not dependent on a few people. We have the machine which remains impartial, and we have people on the ground who knows their job and who will continue doing their job without bias. So I think that's what's most important at this time. So yan ang tinig nitong si COMELEC Commissioner Amy Ferolino kasabay pa rin nitong MOA signing sa isang hotel sa Manila. So itong COMELEC ay talagang doble kayod na dito sa kanilang paghahanda sa halalan dahil habang nagkakaroon ng signing ng Memorandum of Agreement dito sa Vote Pilipinas ay nagsasagawa rin ng Oplan backlash ng mga illegal posters
itong ibang kawani ng or itong mga ibang empleyado ng Commission on Elections, Bombo Dave, Bombo Jane. Yes, Bombo Gerald, sakop ba sa Memorandum of Agreement na ito yung mga kababayan natin na boboto sa iba't ibang panig ng mundo, Bombo Gerald, na yun nga, yung sinisikap talaga ng Commission on Elections na mapataas yung voter turnout, Bombo Gerald? Oo, kasama na yan, Bombo Dave, dahil sa mga isasagawa nilang mga webinars ay magkakaroon yan ng live streaming, kaya yung mga gustong bumoto sa ibaing dagat mapapanood din nila, Bombo Dave, dahil napapansin nga ng Commission on Elections at ilang grupo na yung ating mga kababayan ay maraming nagpaparehistro pero marami rin yung hindi bumoboto, so sayang yung kanilang boto, kaya itong layon nga ng naturang grupo na talagang papataas itong voter turnout, kaya yung gagawin nila, magkakaroon sila ng mga caravan, mga webinar, mga seminar para mahimok itong ating mga kababayan na bumoto. Yung iba kasi, Bombo Dave, lalong-lalo na sa mga probinsya, yung reason lang nila na magparehistro para daw kapag may ayuda ay automatic yan kay CAP or kay Mayor na mayroon silang ayuda dahil registered voters sila. Pero hindi naman yun talaga yung purpose kung bakit sila nagparehistro, Bombo Dave. Bombo Gerald, curious lamang din ako doon sa nabanggit mo na about sa OPLA na baklas ng Commission on Elections. Paano yung magiging hakbang ng COMELEC sa pagkatapos nito, Bombo Gerald? May papanagutin ba mismo yung mga kumakandidato o hindi kaya yung kanilang mga organizing committee na lamang, Bombo Gerald? Itatap nila yung mga LGUs dito sa mga nakadikit na mga posters sa iba't ibang mga lugar na hindi naman poster areas, Bombo Dave. Dahil minsan kasi yung mga nagdidikit din dito, hindi rin natin sila masisi dahil ibibigay lang yan doon sa kanilang mga kapitbahay na wala namang idea kung saan ididikit. Kaya kapag nakita nila yung kahit kahoy dyan or poste, doon na lang ididikit, Bombo Dave. So talagang mahalagang magkaroon din sana ng idea itong mga residente na magdidikit ng mga posters na yan para hindi sila lalabag, lalong-lalo na dahil yung mga kandidato na yan ay kitang-kita yung mga posters nila dito sa kanilang binabaklas ngayon. Pati doon yung may mga sasakyan na pinagbabaklas din kanina itong kanilang mga inilagay na posters sa Bombo Dave dahil sa paglabag pa rin dito sa mga sizes at yung mga hindi tamang poster area, hindi tamang paglalagyan itong mga paraphernalia ng mga kandidato ngayon, Bombo Dave, na nagkalat kahit saan-saan lamang nilalagay, Bombo Dave. Bukod nga kasi, Bombo Gerald, na masakit na sa mata yung napakaraming liparan na ito, no, na mga posters, mga campaign materials, fire hazard din ata ito, Bombo Gerald, kasi parang doon sa litrato na pinapakita natin sa ating Facebook Live sa kasalukuyan, may mangilan-ngilan na nakakabit pa sa mga poste ng kuryente, Bombo Gerald. Tama yan, Bombo Dave, at asahan mo sa susunod na eleksyon, meron pa yung mga hindi natanggal dyan. Dahil sa pag-iikot natin dito lang sa Makati, Bombo Dave, ay meron pa yung mga posters na nakikita na ginamit pa noong 2016 at 2019. So yung mga kandidato or yung kanilang mga supporters na rin siguro, yung mayroong sila na rin yung talagang magkusa na magtanggal sa mga yan, lalong-lalo na't mayroon namang guidelines itong COMELEC kung saan dapat ilagay lamang yung kanilang mga posters para hindi, yun nga, sinasabi mo, masakit sa mata at hindi rin masira itong view ng mga lugar, lalong-lalo na kapag nilagay yan sa mga punong kahoy, sa mga poste na hindi naman dapat paglagyan ng mga posters, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Sa iba pang mga balita, pumalo na sa $34.8 billion ang full year 2021 personal remittances ng mga overseas Filipinos. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ito ay mas mataas kumpara sa $33.4 billion noong 2019 at sa $33.1 billion namang naitala noong 2020. Noong Disyembre 2021 lang ay lumago ang year-on-year personal remittances ng 2.9% o katumbas yan ng $3.2 billion. Pinakamataas na monthly level mula nung sinimula ng tracking sa Personal Remittances Data Series noong 2005. Sinabi ng Central Bank na ang sustained growth sa personal remittances noong 2021 ay dahil yan sa mga pinadalang pera ng mga land-based workers na may work contracts na 1 taon o mas mahigit pa.
na lumaki naman ang annual levels ng 5.6% o katumbas ng $27 billion mula sa dating $25.5 billion. Bukod dito, malaki rin ang ambag ng sea at land-based workers na mayroong kontratang hindi naman lalagpas sa isang taon na lumago ng 2.9% o katumbas ng $7.1 billion mula sa $6.9 billion noong taong 2020. Ang naitalang growth sa personal remittances ay nagpapakita lamang ng pick-up sa OFW deployment. Mataas na demand para sa mga OFW sa harap ng pagbubukas ulit ng ekonomiya ng napakaraming host economies para yan sa mga foreign workers at dahil din sa nagiging mas digital na ang inward transfer ng remittances. Kaya naman iginit ng BSP na kahit mayroong pandemya, nananatiling robust ang cash remittances ng mga overseas Filipino. Samantala, ang Department of Tourism kumpiyansa na makakamit ang full recovery ng tourism sector ng Pilipinas mula sa pandemika ngayong taon. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kinukonsidera na ngayon ng Independent Research Group na OCTA ang probinsya ng Cavite, Laguna, Quezon at Rizal bilang low risk sa COVID-19 transmission, habang inaasahan sa masusunod na araw na ganito na rin ang sitwasyon sa Batangas. Sa isang tweet, sinabi ni OCTA fellow Dr. Guido David na ang positivity rate sa Calabarzon pati na rin sa National Capital Region ay mababa na sa 10%. Nauna nang sinabi ng OCTA na ang NCR ay low risk na sa COVID-19 transmission at inasahang magiging very low risk naman pagsapit ng Marso. Base pa sa datos ng Independent Research Group, ang NCR ay may positivity rate na 7% hanggang noong February 15, habang ang Batangas naman ay may 10%. Ang Cavite ay 9%, 8% naman sa Laguna at Rizal, 4% naman sa Quezon. Pagdating sa reproduction rate ng NCR ay mayroong 0.19, ang Batangas ay may 0.25, ang Cavite ay may 0.20, ang Laguna at Quezon naman ay may 0.19 at ang Rizal ay may 0.18. Si Pangulong Rodrigo Duterte hangad na mabakunahan ang halos lahat ng mga Pilipino sa kanyang pagbaba sa pwesto sa buwan ng Hunyo. May balita si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Day, Bombo Jane, kayo mayroon aniyang isa sa makapagpapasaya kay Pangulong Rodrigo Duterte bago lisanin ng Malacanang ilang buwan mula ngayon. Ito ay malamang halos lahat ng mga Pilipino ay protektado na ng bakuna laban sa COVID-19. Sinabi ni Pangulong Duterte, konti na lamang ang hindi pa nagpapabakuna kahit kung ang malalabing mga Pilipino na hindi pa bakunado ay maturukan ng proteksyon. Maging masaya niya ang kanyang paglisan sa Malacanang. Apela pa ng Chief Executive sa mga ayaw pa ding sumailalim sa pagbabakuna, huwag nang maging matigas ang ulo. Sa ngalan daw ng gobyerno ay nakikiusap siya sa mga kinaukulan, partikular sa mga hindi pa rin nakikinabang sa vaccination program ng pamahalaan na magpabakuna para magwakas na ang pandemya. Bakuna lang daw talaga ang paraan para matapos ang COVID-19 at tuluyan ng malampasan ng bansa ang dulo itong problema sa nakalipas na 2 taon. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, ang Department of Tourism naman kumpiyansa na makakamit ng Pilipinas ang full recovery ng tourism sector mula sa pandemic ngayong taon. Kabuang detalye sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dave, Bombo Jane, kumpiyansa si Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat na muling makakabawi ang sektor ng turismo mula sa naging epekto ng pandemya dito sa Pilipinas. Sa isang panayam ay sinabi ng kalihim na tanging ang muling pagbubukas na lamang ng Philippine borders ang hinihintay ng mga turista at ang muling pagbubukas ito ngayon
para sa mga dayuhan ay nangangahulugan ng muling pagbabalik nito sa normal noong bago pa man tamaan ng pandemya ang bansa. Ibinida din ng opisyal ang maraming turistang bumibisita sa bansa kung saan ay nakapagtala ang kagawaran ng nasa kabuang 10,676 na mga turist kahapon, Pebrero 15, at 45% dyan ay mga balikbayan. Ayon kay Puyat, karamihan sa mga turistang dumarating sa bansa ay mula pa sa mga bansang United States, Canada, Australia, United Kingdom, South Korea, Germany at Japan. Ilan sa mga pangunahing dahilan ng mga ito ay ang muling makapiling ang kanilang mga mahal sa buhay, habang may ilan naman na gustong magpaabot ng tulong sa mga kababayan nating nabiktima ng pananalasa ng bagyong Odette. Samantala, tiniyak din ng kalihim na tuloy-tuloy ang kanilang ipinapatupad na health and safety protocols mula nang simulan ito noong June 2020. Nagpapatuloy din ng ibinibigay na discount sa RT-PCR test para sa mga turista, Pinoy man o banyaga. Matatandaang noong Pebrero 10, muling binuksan ng pamahalaan ng bansa para sa international tourism kung saan ay hindi na kinakailangan pang sumailalim sa mandatory quarantine ang mga dayuhang turista na nakatanggap na ng kumpletong bakuna. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, itong love scam lalo pa raw dumami nitong nagdaang Valentine's Day. Ayon naman po yan sa pag-aaral ng National Bureau of Investigation. Kabuang detalye sa report ni Bombo Dennis Hamito. Lumobo pa nga ang bilang Bombo Day Bombo Jane ng itong mga kaso ng love scam itong nagdaang Valentine's Day. Ibig sabihin, mas lalo pang sinamantala ng mga scammer itong naturang okasyon. Yan ay naging laman ng pagbubunyag ni NBI Cybercrime Division Chief Victor Lorenzo. Kasunod nga ng mga sumbong na kanilang natanggap nitong February 14 at maging nitong nakalipas na araw. Pero ang higit na ikinaalarman ni Lorenzo ay mga Pinoy na raw itong sinasabing gumagawa ng krimen na dati ay kilalang pinatatakbo ng mga banyaga, partikular yung mga Nigerian na kanilang nasabat sa mga nakalipas na taon. Maging ang mga nasasangkot sa scam ay pabata na ng pabata ang edad. Katunayan, teenagers lang itong ibang sangkot sa krimen at mga kabataan din yung kanilang kadalasang nagiging biktima. Karamihan naman sa mga bagong modus operandi ay idinadaan na sa pamamagitan ng dating applications, lalo na yung ginagamit sa mga cellphone at common na makikita at na-download lamang ng ating mga kababayan. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang mga balita, isa sa mga moderators sa nakaraang presidential debate nagbigay ng kanyang pananaw sa katatapos na paghaharap ng mga kandidato. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Cebu. Naniniwala si Dr. Clarita Carlos, ang UP Diliman Political Science Professor, na mahihirapan si Labor leader at presidential candidate Leonie de Guzman sa gusto nitong systemic change. Ayon kay Dr. Carlos na gusto ni de Guzman na ibahin ang current system ng gobyerno, ngunit mahihirapan di umano ang nasabing presidentiable. Sa lahat ng mga presidentiable na nag-attend ng presidential debate ng SMNI, nakikita ni Carlos na tanging si dating senador at presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. lang ang may malawak na panguunawa sa mga tanong. Nilinaw din ito na hindi binigyan ng advance questions ang mga kandidato dahil siya mismo ay hindi pumayag nang hiningan sila ng mga tanong upang di umano'y makita ng organizers na hindi pare-pareho ang kanilang mga tanong. Anya malawak ang kanilang mga pag-iisip at puro mga intelihenteng tao, kaya hindi naman sila magbibigay ng parehong tanong kung naitanong na ng ibang panelist. Binigyang diin ni Dr. Carlos na importante sa isang presidente na may alam sa lahat ng bagay bilang chief executive dahil hindi sa lahat ng panahon ay nakasunod nito ang kanyang mga advisor. Ang nangyari kasi, nagkaroon ng briefing ng mga panelists. Ngayon, yung tao doon sa network, sabi niya, dapat isubmit yung mga questions para hindi magkakapareho, hindi mag-overlap. Agad ako nag-object doon dahil talagang ayaw ko nagsasubmit ng advance questions. So I told him na, we're fairly intelligent people.
Pag alam kong yung isang member ng panel ko, tinanong na niya yung question na gustong tanongin, hindi ko natatanongin. Yan ang bahagi ng pahayag ni Dr. Clarita Carlos. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, Bombo Suzat Bacaso Raffles. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Dalawa naman ang patay at mahigit 100 pamilya ang lumikas kasunod ng away ng dalawang grupo ng mga MILF commanders doon po sa Sultan Kudarat. Balita hatid ng Bombo Radio Coronadal. Umabot sa higit 100 pamilya ang lumikas mula sa dalawang barangay sa bayan ng Sultan Kudarat, Maguindanao matapos na sumiklab ang panibagong enkwentro sa pagitan ng dalawang magkalabang grupo na Moro Islamic Liberation Front na ikinasawi ng 2 katao. Kinompirma ni Mayor Dato Shami Mastura, alkalde na nasabing bayan, na matagal na nilang resolba ang problema ng magkalabang grupo na pinamumunuan ng mga MILF commanders, ngunit hindi pa rin malaman ang kadahilanan. Biglang sumiklab ulit ang dating alitan ng mga ito dahil sa nasabing enkwentro at matinding putukan ng magkalabang armadong grupo. Apektado ang higit 100 na pamilya sa nasabing lugar na nagsilikas para makiiwas na maipit sa nasabing kaguluhan. Naitala din ang 2 kataong namatay sa nangyaring giraan, ngunit inaalam pa sa ngayon ang mga pagkakakilanlan ng mga ito. Samantala, nagsagawa naman ang Municipal Peace and Order Council o MPOC ng pagtitipon kasama sina MP Tucao Mastura, Lieutenant Colonel Ferdinand de la Cruz ng 6th Mechanized Battalion, Lieutenant Colonel Sabri Lakibol ng SKPNP at ilang commanders ng MLF para maayos ang gusot na magkalabang panig. Agad pinulong ni Mastura ang Peace and Order Council kanina upang alamin kung paano maibalik sa normal ang pamumuhay ng mga apektadong pamilya. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo, Bombo! Pag-aangkat naman ng 200,000 na metric tons ng refined sugar hinarang ng korte sa Negros Occidental. May pagulat naman ng Bombo Radio Bacolod. Ikinatuwa ng sugar industry leaders sa Negros Occidental ang pagpabor ng korte sa kanilang hiling na pigilin ng order ng Sugar Regulatory Administration na mag-import ng 200,000 metric tons ng asukal. Dumulog sa Regional Trial Court, Branch 73 sa Sagay City ang mga kasapi ng United Sugar Producers Federation o UNIFED at nag-file ng writ of preliminary injunction with prayer for the issuance of temporary restraining order laban sa Sugar Order No. 3 na inisyo ni SRA Administrator Hermenegildo Serafica. Pinaboran ng korte ang hiling ng sugar industry leaders at naglabas ng 20-day temporary restraining order laban sa sugar order. Batay sa 2 pahinang utos ni RTC Branch 73 Executive Judge Reginald Fuentebella, na ipakita ng grupo ng UNIFED sa satisfaction ng korte na ang implementasyon ng SRA Sugar No. 3 ay magdudulot ng grave at irreparable injury sa local industry na inaasahan ng 3 milyong mga Pilipino. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay UNIFED President Manuel Lamata, dumulog sila sa korte dahil hindi pinakinggan ng kanilang sulat sa SRA na isagawa ang importasyon sa off-milling season kung saan malalaman ang dami ng kulang na supply. Umaasa naman ito na magiging paborable ang desisyon ng korte sa injunction case o ma-extend ang TRO. Ang hearing para sa motion for the writ of preliminary injunction ay isasagawa sa Pebrero 24. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Bacolod. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Fatal Shario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Naniniwala pa rin si US President Joe Biden na malaki ang posibilidad na atakihin ng Russia ang Ukraine. Ito ay sa kabila ng payag ng Russia's Defense Minister na ilan sa mga Russian troops ang nag-withdraw na sa Ukraine border. Tiniyak ng Pangulo ng Amerika na nakahanda silang tumugon sa naturang hakbang. Sa kabila nito, gumawa pa rin ng apela si Biden para sa diplomasya na magpatuloy habang ang mundo ay nagmamasid upang makita kung ang Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin ay nag-utos ng pagsalakay sa Ukraine. Nilinaw naman ni Biden na hindi siya naniniwala na gusto ng Russia ng isang madugong mapanirang digmaan laban sa Ukraine. Ang bansa na may malalim na ugnayan ng kasaysayan ng pamilya at kultura ng Russia. Binalikan niya ang nangyaring World War II kung saan ang mga Amerikano at Russian ay nakipaglaban at nagsakripisyo na nagresulta sa pinakamasamang digmaan sa kasaysayan.
Pero anya, ang World War II ay isang digmaan ng pangangailangan, ngunit kung aatakin ng Russia ang Ukraine, ito ay magiging isang war of choice, isang digmaan na walang dahilan. Hindi malilimutan ng mundo na pinili ng Russia ang hindi kinakailangang kamatayan at pagkawasak. Bombo Sports News. Mga kabombo at ka-Star Nation, kakalas na po ang koponan ng Alaska sa Philippine Basketball Association o PBA makalipas ang 36 na taon. Inanunsyo ito ng Alaska Aces ngayong araw sa pamamagitan ng isang statement. Ayon sa governor ng koponan na si Dicky Bachman, tatapusin na rin naman nila ang ongoing na PBA Governors Cup kung saan ang Aces nga po ay kasalukuyang nasa 6th spot, bitbit ang 3-2 win loss card. Ayon naman kay sa chairman ng naturang koponan na si Fred Oitengsu, mahaba at masinsina nilang pinag-isipan ang desisyon na ito, pero kailangan aniya nila na kumalas na sa PBA para i-refocus naman ang kanilang resources sa kanilang negosyo. Mababatid na isa ang Alaska sa mga koponan sa liga na marami ang naiuwing kampyonato. Sa kabuuan, 14 championships ang mayroon ang koponan, kabilang na ang Grand Slam feat nila noong 1996 sa ilalim ng gabay ni Coach Tim Cone. Mayroon din silang 31 finals appearances at naging tirahan din ng mga basketball legends katulad na lamang ni Johnny Abarrientos, Jojo Lastimosa, Jeff Carriazo at Sonny Thos. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Hanggat mayroong sapat na supply ng tubig para sa mga bukirin pagdating ng summer season, ayon po yan sa NIA. Ang COMELEC naman nakipag-ugnayan sa isang grupo na tutulong para himukin ang ating mga kababayang bumoto sa May 2022 elections. All-time high na $34.9 billion na personal remittances mula sa mga overseas Filipinos na itala noong 2021 ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Si Pangulong Duterte hangad na mabakunahan ang halos lahat ng mga Pilipino sa pagbaba niya sa puwesto sa buwan ng Hunyo. Love scam, lalo pa raw dumami nitong nagdaang Valentine's Day ayon naman po sa NBI. Sa international news, US President Joe Biden nakabantay sa Russian invasion. At para sa ating sports balita, Alaska Aces kakalas na sa PBA makalipas ang mahigit 3 dekada. At live, nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radio Bombo! O balik mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay Soto, 32 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Bagulan nyo nabatian ang Bumbo News Center para sa ito na Bumbo Network News. Sa ito nga pagpanumbalik banwa, mangin o kung kwaon natin ang report, dugang report sa aton ng mga field reporters, karon dugay-dugay, mangin ko-upload natin si Vice Mayor Renato Malabor Jr. sa Banwasang Isabela, no, mga nakaschedule kita karon siya karon dugay-dugay. Pero unahon ko na karon ang pinapagkama report sa ato ng mga field reporters. Pagkaligad lamang sa niya pila ka mga importante ang mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang Color. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik mga kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuanay sa 43 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 12. This time ko ako report di Bombo Franz Andrew Burgos. Okay, ang PPCRV nagahingiyo karon sa duga nga mga volunteers para sa eleksyon. Kaya daw kinalangid nga mangin mabinantayon kita sa sining palabuton ng eleksyon para ngayon di ba kalusot ang kung ano man nga mga hocus-focus, ano man nga mga katuntuhan sa bahin sa patigayon sa pagdinayaay para lang magdaog ang isa ka kandidato. Yari ang report, Bombo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bombo Dan, sa nagahilapit ng eleksyon, no? May mga ginabantayan gid ang kada isa man sa aton. Bisan sino man nga ahensya guro Bombo Dan nangin mabinantayo na gid subong. Kaya may pilani ka mga ginasiling, no? Nga may mga posibleng mga issues sa mga when comes sa pagdinayaay sa nagahilapit ng May 2022 national and local elections. Mas diri Bombo Dan, sa bahin sa mga kaparian kag simbahan tiyang Parish Pastoral Council for Responsible Voting akong PPCRB, no, nagahingyo sila, no, sang dugang pwersa bala o kon bulig, especially sa mga gustong mag-volunteer sa nagahilapit ng eleksyon Bombodan, no, kay ang siling sang simbahan kinanglan gid naton sang dugang pwersa para may gid bala, no, damo kita sang mata kagdalunggan when comes sa mag-abot ang adlaw sang eleksyon Bombodan, no? Kaya ang simbahan mismo gusto lang gid sa simbahan mangin napatas kag mangin malinong nga eleksyon ang ato ni ma-experiensyahan sa sining May 2022, no? Kaya siling diri sa ato ni Father Chris Gonzales nga mo ni ang isa sa o kung masilin nato nga priest coordinator sang PPCRB diri sa Bacolod kag siya man ni Bombodan ang director sang Social Action Center sang Diocese of Bacolod. So para kay Father Chris, hindi sila Bombodan na magpabaya lang. So sining election kay nagaayo gid sila gani nga madugangan bilang ila ning volunteers bala kay sa bilugan nga Pilipinas ang PPCRB nagingyo gid sang hindi magnubo sa 500,000 ka mga volunteers para mapang dispatch bala, no, sa pila ni ka mga presinct o kun sa mga voting polls diri sa aton sa nagahilapit ng eleksyon, no. Nagasiling man mismo si Father Chris nga ang sa ilay mo ni, no, ilagi nga tinguan kag bantayan, no, kaya mismo tay mga simbahan ganita ni Bombodan kung tanaw naton para lang gid man ni sila sa pag-ubay o kung pag-guide bala, no, sa mga magapapili kag ang mensahe sang Ginoo ila lang nga gusto man Bombodan nga ipabutyag kag ipabati man no, kung sa pabla blessing bala sa simbahan para sa nasiling nibing nga mga politiko, no. Kasi galing ang PPCRB ari man niya Bombodan nga magbantay gid, no, sa mga kung sino dabing nga may mga kamalamalahan rabing nga pag-obrahon during this election. So nagasiling gid si Father Chris nga hindi siya upang man para sila Bombodan, no, o kung kabudlayan man para sa ila kay because nga kung magdamo ang persa kung madugangan sila sa mga volunteers so masiling bing mangin makabulig-buligid, no, sa nagahilapit ni nga eleksyon, no. Ang PPCRB nagaway gid nagapabaya
kay ang simbahan bumudan gusto gid sa simbahan daan nga patas kag ang kada isa bala bumudan mabatian gid bala ang tingog sa pumuluyo kag ang ilan ning kinamatarong sa pagboto bala sa sining mga magapapili kay we know bumudan kung hindi ni mag-intra o kung magpasakop man bi ang simbahan when comes sa sining election ti basi bumudan malutsan gid sa pila ni ka mga pagdinaya kag subong dati init pa na rin issue bumudan sang vote buying bala no ti kung kabalo kita nga vote buying nga it's very normal ang gidri sapon sa pusod Pilipinas during the times ng election on and before election bumudan. Bumbo France. Yes bumudan. Tining vote buying, speaking of vote buying, ang kumilik subong nagasiling nga do hindi nila makaya nga i-monitor ang vote buying kung ipagi ini sa e-wallet. Abaw, amo gina bumudan ng e-wallet subong ting electronic wallet na nga mga cashless transaction na nasubong no. Sa mga online banking app mo daya kung mas mahapos na yung subong bumudan kay syempre pangayolan nilang account number mo dai mo binga complete name so automatic na nadadayo masulod sa imo nga e-wallet o kung simo dabi nga online banking app darabi no kay subong daan isay na guro bumudan sa mga pamaagi man no kay ang inabi nga mga politiko nagalikaw maguro bumudan sa mga cashless transactions no kay ang daan ang Anti-Money Laundering Council, no, tinagabantay man as labong budaan kung pila dabi ka mga kilala, dabi nga mga politiko, dabi nga golpeada lang nagsaka bi ang amount sang ilan nga gina-withdraw kung ginapang ma-deposit tapos i-withdraw dra bumbudan nga tagpila ka amount kag damo bala bank accounts, no? So isa na sa mga dako gid nga pamangkot, no? Kaya ang amlak na gani bumbudan way ginasdeya pabulag-bulag man bala when comes sa mga naga-withdraw kung nagakuha sa kwarta sa pila ka mga bangko especially ginabatay dra na bubudan madamo sang account nga ang inabi nga persona pero galing sa lain-lain lang gid nga pangalan so tip amo na mismo ginapahanumdom ginasang simbahan nga nagapamatok gina sila no ginapamagan gina nila ang pagbakal sang boto ti para sa simbahan bumudan ang pagboto daan o kun ang imo nga single vote mo daan mas siling gini nga sagrado ina no o hindi na bala bumudan nga ipasapayan mo lang dabi no ang boto ko para ni kay amo ni no kung ano man dabing iya maduhol di ko magbaton so may mga prinsipyo kada isa sa ato no nga muna gani ka hingyo gid ang simbahan nga kung pwede pala nato malikawan ang pagtimtar when comes sa pagbaton sa kwarta sa sining eleksyon ano bang budan di likawan ta lang no pero galing di kay kada isa sa ato hindi naman sila mabasol kay may mga pananawan man sila sa ilan nga mga pangabuhiting iban pigado subong di way kami choice no so ti mabaton gi kami sa kwarta o kon ang iban dati ang iban gani may kwarta na puro baton gyapon no so mo na bumbudan nga mga istorya no sa kahabo budan kwarta na ya kamo pero na kaso ya batong kalay kwarta butuhan lang kung sino gusto mo ya butuhon naite mo gid na sala mo na balaya kay nagbato man kagin hatag ya sakon way mo kay pangayo da amo gid na ti ang balbla nila mo nati matik na ya no basta eleksyon alams na no basta eleksyon matik na no sa lakyan ba ang mga kani nga puro na lang lapak sa pedal bala sa gasolinador mawante na lang ang babalik wala na kung kambya matik na ya lapak na lang nga lapak sa gasolinador ti ang siling na bala nila di na mapunggan kay madritso na ginaya so tayong simbahan ni bumudan no para sa ilay gaano lang sila no nagatutok lang sila gyapon sa nagilapit ng eleksyon kay damo sila bumudan actually pag bantayan no kay diri sa Bacolod daan sa highly urbanized city so do damo gid bumudan isang mga presinto diri sa aton no imagine bra sa 61 barangays pila ka mga eskwelahan dira no kung mga voting precincts ang ilan ning pagatutukan so mo na nga nagahingyo gid sila sang dugang nga mga volunteers o kung pwersa sa ilalom sa PPCRB for this coming election bumudan. Bumudan may payag diri sa ato no ang priest coordinator sa PPCRB Bacolod si Father Chris Gonzales. Actually, happy kita more help that we can get no. Kay kita naton nga very crucial lang ini elections kag ang PPCRB since non-partisan siya nagapakita gid ya kang pagpalangga naton sa pungsod naton
kung paano naton makita nga ang eleksyon clean, honest, accurate, no? Kag siyempre peaceful nga elections. Muna gani nga tani mas madamo kita nga mag take part, no, sa pagbuluntar, sa pagbantay, sa paglantaw nga ang elections naton free from cheating, no? Wala sa dinayaay, way binaklanay buto, maging matawhay, credible lang aton nga eleksyon. So amo ginang tinutuyo naton sa kinanglan gid maski sa diin nga area, no, kag ang PPCRB madamo gid sang iyang buluhaton, no. Amo ni ganing misconception kay daw ang pamatyagan nila ang PPCRB sa adlaw lang sang eleksyon dapat mag-obra, mabantay dira, malantaw nga wala sang dinayaay, magiya sa mga tigulang, kag sa nagatalalang. Although that's true, totoo gina. Pero ang obra sa PPCRB much more wider pa sa sina. Ang edukasyon grabe gid, no. Ang katekisis naton nga ginahatag kita recollection kag mga pamalandong sa sari-sari nga mga sektor, no, para sa hibalo pa kay hindi kita pwede maminsar nga kabalo na ko sa eleksyon. Bastante nang akon ihibalo. Dapat kinahanglan padayon ng aton pagpamalandong, padayon ng aton pagtuon. So isa ina. Ikaduha, ang pagpangamuyo. No, pagpangamuyo before elections, during elections, for peaceful elections. Dako nga ulubrahon nila kag kada isa sa aton dapat nagahimo sina, no, obligasyon naton ang paglantaw nga ang elections naton maging matawhay. So gaampo kita ginabutang ta ini sa ang pagsalig sa Dios. Kag lastly, ang obra sa PPCRB kung paano mapukaw, no, ang aton nga mga pumuluyo, kita nga mga Pilipino na makigbahin before elections, during elections, and most especially after elections nga aton ining pungsod. Kita ang gobyerno dapat naga-take part kita, no, ginatawag naton ina nga engage citizenship. Hindi lang nga spectators lang kita nga nagalantaw sa kilid ng dalan nga nagalabay ang parade, kundi engage kita, dapat nagapakigbahin kita, responsable kita sa aton gobyerno. So ulubrahon ini sa PPCRB man kung paano pukaw ang citizenship naton, no, nga engage kita, responsable kita, plangga naton ang Pilipinas. Ang ginalantaw ginaton nga makigangot sila sa tagsa-tagsa nila ka parokya, no, sa tagsa-tagsa nila ka simbahan nga makigbahin sila, hambal sila dira sa lay coordinator kung may ara nga lay coordinator o kung mahambal sila sa pare na ma-PPCRB kami, no. Ay iban gani gambal si padre nga amon parokya wala ya sa presinto. So it doesn't mean nga hindi ka mo mag-PPCRB. Kay maski wala ka mo sa presinto, pihogin nga kakinanglan mga muyo para sa matawhay, matahom, no, credible nga elections. Ikaduha, damo sang botante dira. Butulingon dapat may ginapatigayan kita nga mga katekesis dira kag mga pagtuon, pagpamalandong parte sa pagboto, good citizenship, no, good governance. So kadako-dako sang aton nga ulubrahon. Bumudan, no? So bumudan ang ginahingyo man sa simbahan no, nga para sa mga botante kag sa gusto man din mag-volunteer sa sining election, no. I-remind mismo si Father Chris nga ano lang, no, makikangot lang gid sa ilan nga mga local parish bala o kung sila din mga simbahan nga kung gusto gid man nila magpatika o kung mag-intra o kung mag-volunteer sa nasiling nga election na bombodan. Kay amo ni uli eleksyon lang ni siya pero grabe blan mo isa makakapaminsar ka. Siya ang pagsulod mo sa politika, mag-intra ka sa politika, mangin leader ka, mangin opisyal ka, ang imo trabaho sina para sa katawhan, maserbisyo sa katawhan. Amo lang niyang trabaho nga sa pagserbisyo sa katawhan, ang katuyuan nga panginmatyan niya sang nga nagapadalagan mo para lang yang makapungko siya, pero
ang trabaho pagserbisyo kuno sa katawan, Bombo Andro? Mo gina bumbudan ang iba niya gani basta magpamangkot kita ya ako hindi mo bala pag-iangot sa politika basta serbisyo publiko ko nang iba niya perte na yung panginti mo no kapoy na nga trabaho pero insakto gina no ang politika kag ang pinaka punto dire nga magserbisyo sa publiko no sakto ginambal mo bumbudan nga pagimatyan niya ginabi pagimatyan gid be no pero sa iba niya bumbudan nga na lang i-challenge naton sa gusto gid niya magpungko kay serbisyo publiko may naghambal yang serbisyo dala gugma kag tanan na lang kun ano-ano na lang basta nga ilaya ginambal permi serbisyo sa katawan abi hindi na lang kamo magsulod sa politika kadto na lang kamo dibi sa bumbo kung magpungko na sa lamisa na sa may hagdanan blada kag kada adlaw nga may nagapangayo bulig abi buligin nyo kay para nga makasiling kagid nga tudtuod nga serbisyo publiko. Ha? Correct. Di ba? Okay na po, yes, correct. Kaya nga way gid sa may naga-volunteer abi sa mga nagapadalagan dra kay gusto niyo man magserbisyo sa katawan to the point nga mangin pinatyanay kamuda kag tinayadahay kay maserbisyo sa publiko. Abi dali kamo diri sa bumbo diyo. Kay magpungko na sa lamisa na sa gwa. Bilog adlaw tanong tabi kun marapalan yung mga nagapangayo di bulig. Amo na gani bumbudan no. Kaya sa pati ang inayadahan nga serbisyo ya bumbudan na ato niya ti white nagapangita sang balik dia mo no. So para lang ija sa ato niya kabubunot niya bulig ti kung may kas ko masarangan nga makabulig ti bulig ya no. So without bala expecting in return lang bala. So mo na ba siling mo bala nga kun basta bala maintrahan sa politika iti kung may mangangkat si mo tapungulay iti matinapungulay kaya bumbudan no. Sa pa bala ti pabakol-bakol dala ni kung sinong para sa amo ni nga posisyon kay no. Kaya kaniya nga kung magdaog siya ang imo nga kung wala ka balay sabto niya kuno ang imo nga pagpabalay kung amo nagali kay kanami si mo katuyuan hindi ka nalang magpadagan, sabi ka, kanto diyo kang ipanawagan ta sa bumbo kung sino lang wala balay, kay patindugi balay bla. Kaya ko man, sabi ko yung bumbudan mo. Man, sabi ko tayo mo. May mga flowering words na, no? Kung saan pa pala bumbudan, mga pahamot, kung saan pala parehas pa pala mga luyag sa babae. Kasi mga matamis mo, dabi ka mga sabilan. Ikaw pala bumbuan, ro daw ay kagagi, pangaluyag, normal, gina kay pangaluyag mo, no? Oo, mo gina, no? It's either nga ang imo pagpangaluyag sa babayi, sincero o kung basi may laing kaya nga katuyuan. Correct. Di ba? Yes. Amo gina. Correct, Ged. So, ang mga politiko, pareho sa mga ulitamo, mga sultiro, mangaluyag sa babayi, kay duha ka butang na dira. Kay amo ng politiko, duha man ka bagay na damo. It's either nga gusto niya gid nga magpungko, kahit tungod nga may sinseridad gid siya magserbisyo sa katawan. O kung gusto niya man may magpungko, kay may lain siya nga katuyuan. Pareho man sa sultiro nga pangaluyag sa isa ka dalaga, isa ka babayi. It's either nga sincero siya sa iya katuyuan sa babayi o kung ba si may lain nga katuyuan. Bumbo France. Okay na ba mo dahil ang pamangkot ra bala kung ang mga promisa na binila for example kung ako magdaog mangin masulhay kag mangin manaming pagpangabuhi isang tanan nga Pilipino. Teka lang mo na ng pamangkot dira kung makapungko kag nagasto sa pangampanya imbis nga matupa ang promisa napako ang promisa bumbudan. Ang ari pamangkot, ari ang dapat nga ipamangkot agid sa nagahambal nga kung siya mapungko may improbar niya ang pangabuhi isang mga katawhan. Pamangkot ta sa paano nga pamaagi choy nga ma-improbar mong pangabuhi sa katawhan. Ano ang imo nga himuon para nga maalibantar ang pangabuhi sa katawhan? Taga-amos lasang negosyo, taga-amos lasang dako nga sweldo, or isubsidize sila para maalibantar ilang pangabuhi. Sa ano nga sistema nga uswag mong pangabuhi sa katawhan para abi diri sa syudad sa Bacolod? Abi explicar abi choy. Kaya daw pirmi lang man niya gasiling taya nga siya pangabuhi ining mag-asinso sa syudad, sa banwa, sa probinsya. Amoy muon tati sa paano abi nga pagi mag-asinso kay way mangani ginhambal.
Correct. And ang bumudan, ang punot dulo sini, itagyapon ng mga pumunuyo ang makapangita sa pagi kung paano kita makasurvive, kung makakita sa aton nga kalanon sa isa kadlaw no? Kurante na makakaon tabla 3 ka beses yung bumudan. Iwain na nila yung tiyan mo ng kamatuoran sa bumudan nga imbis nga puno na daan ng tangan nila, punon pag nila nga punon sa pangaran sila sa posisyon bumudan, no? Yung mga pigado ti bumudan, man nga paningwa agit kita no? So subong ga anong simbahan amo lang na no, nagainyo gid sila bumudan nga magtampay. Magkangkon sa madamo nga volunteers ang PPCRB para mabantayan ang buto. Correct. Amo na mong budan, no? So, sa mga gusto na mag-volunteer, na-mentionar to kag nambal ni Padre Chris kung paano kamo makapartisipar kag mangin volunteer ban for this coming election, Bumbudan. Yes, Bumbudan, no? Para sa pangangalaga sa bumbuhan ni Soto ni sa Bumbu Franz Sandro Burgos para sa mabansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbu. Salamat gid Bumbu Franz Andro Burgos. Report gikan sa patrol, nagdulong siya sa oras 3 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Dugay-dugay mangin kaupod nato ng Bumbu Radyo Iloilo na idlaw kuno si Bumbu Cham. No kay siya kuana alert level 2 na lang ang Bacolod. Yati makwento na bay. Mamangkot na kun tara gani alert level 2. Ti ano tanabi karon kay nagnubo na yang kaso sa amon diri. Pero karon patudugay-dugay ako ang kuanay mga 115 tato siya matabid, no? Ko ang kuanay ngagaw report ni Bumbuan or ni Bumbu Gracelyn na Lubaton. Ang probinsya sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod nagtap karon sa illegal drugs operation banwa daw may pinakadako nga accomplishment, no? Pinakadako nga nakuha nga mga illegal drugs diri sa bilog nga Western Visayas. No, unahon ko na ni report ni Bumbo Grace. Tanaw nato nabi kung ano gid ka dako ang mga na-recover ng mga drugs diri, damo guro sa mga drug addict diri ba. Negros ka Bacolod ay. No, wala labot damo drug addict. O kun amo na kung ang dako ang drugs, ang volume sa drugs gina palapta diri kay damo siguro adoy. Damo adoy. Dulaon ta tanan yung mga adoy para wala na sang may magbaligya sang droga. Amo na sulion ta naman ang mga adoy pang dulaon ta. Tanon tabi kun wala sang may mabakal kung may baligya pa sang drugs. Kay low supply and demand lang na. Kung hindi madula ang supply kay damo naga-demand, kay do ayawan ka kadula sang supply kay may mga bisan illegal may mga supplier gid. Pabayaan tang supplier ang mga drug addict ang pangkwaon ta. Tanaw tabi ko may mabakal pa sang drugs. Ti kung lang si may mabakal sang drugs, ti bugto ang negosyo Yari report, Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bumbudan, for sale Japan, no, ang illegal drugs. Especially, diri sa probinsya sa Negros Occidental, disan pa Bumbudan nga yawa na ato sining mga kapulisan sa pag-operate, no, pag-tap na sini. Sa gihapon, Bumbudan, sige-sige lang, no? Talaga, di Bumbudan, pagsugod pa lang sang tuig 2022, ang probinsya sa Negros Occidental, dala na ang syudad sa Bacolod, nagkapangunagid, no? Sa bilog ng Western Visayas, nga may pinakadako nga mga na-confiscate nga illegal nga droga, nga mapasyabu man abi, o kung marijuana, Bumbudan. So, lately, nangin trending gid no ang probinsya sa Negros Occidental kag ang syudad sa Bacolod sa mga operations, no, especially ang mga drug by bus operation nga nanging successful man, Bumbudan. So diri sa syudad sa Micprias, no, madako-dako man ang nakuha, no, sang naligad lang mga inadlaw Bumbudan or semana, mayara sa 3.4 million mabada, no, dito sa syudad sa San Carlos nga mostly dako ginadaang kuha permi naligad do mga more or less 10 million siguro, no, ang nakuha man sang bulan sang Enero Bumbudan sa nga tuig. So diri naman sa syudad sa Bacolod mayara man mamudan nga labot sa 1 milyon, no, especially sa BCF Station 8 nga nangin trending man tungod kay sa BJMP man, no, ang gikan di ang transaction o kung yung himo sa sulodira
no, gamit man ang cellphone bobodan. So ang aton sini nga spokesperson sa PRO6 nga si President Colonel Arnel Solis pamodan ang naghambal sa advantage, no, bisan amo na pamodan nga damo kita or dako ang na-confiscate nga droga sa atong probinsya or sa atong nga syudad sa Bacolod. Nagapakita lang ang aton sini nga mga kapulisan, no, nangin aktibo kag wala pahimuyong lang, no, nabahin sa pag-away sa illegal nga droga. So ang disadvantage lang mabudan kay kadamo gid sa aton mga kauturan ang naga-engage sa gahapon masubo-subo lang kay tungod nga mga pigado pa, no, ang nagapalakat sini ukon ang nagabaligya bala mabudan mostly madakpan sa drug bypass operation kay mga pigado gid kag ginagamit ni sila bomodan nga ang trading sang illegal nga droga diri o dako o kun successful man abi bomodan. So ording kay President Colonel Solis bomodan bisan amo ni, no, nga kapoy na, no, medyo sweet lang kay makagwa abi ang mga drug personalities nga nag-surrender o kung na-priso, balik naman bisagwa, no, mag-operate naman liwas. So, ang atong mga kapulisan, sige lang, sige hapon, mamudan, ang pag-tap na ni Nida. So, mamudan, pamatian, ang pahayag from spokesperson sa PRO6, so si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Subong year 2022, ma'am, no, talag ko ang nakuha naton dira sa Negros Occidental and Bacolod City. Ang significant nga accomplishment naton dira sa San Carlos City, Negros Occidental last January, no, itong more or less 10 million ang nakuha naton dira, and recently ang last week lang, no, February 10 dira sa Victoria City, Negros Occidental, more or less 3.4 million worth of suspected shabu, and nasunda naman ini sa more than 1.3 million nakuha naton dira sa Bacolod City, and last February 14 naka-eradicate kita dira sang marijuana plantation dira sa Barangay Kudkud, San Carlos City, Negros Occidental. Kung sa diin ini i-follow up ini sang previous operation naton last November 2021, kung sa diin nakakuha makita dira more or less 500 ka puno sang marijuana. So, yung pag-assess, sir, kay tungod nga ang Negros Occidental, dala na ang syudad ng Bacolod, ang may pinaka-dako nga na-confiscate, ano ang hindi na napakita sa ni, sir? Pwede na siya na malantaw nga very active ang aton yung mga kapulisan. And also, may mga information kita nga nakuha na kaling sa community. Kung sa diin na ang mga information nga ila ginahatag sa aton ina gina-aksyonan. That is why nga nagresulta sa aton successful nga mga police operations. Actually, siyempre, ang mga nag-engage sa illegal drugs, magpangita din na sa paagi, no, kung paano sila makapalusot sa illegal na droga. Pero ini nagapakita nga kita sa PNP in coordination sa aton nga mga partner agencies like sa PIDEA. Wala naton ini, no, ginauntatan ang aton na kampanya kontra sa illegal na droga, kumbaga ginpapasok pagit naton ini. And of course, makita naton ang maayong partisipasyon sa komunidad kung sa diin may mga information kita nga nakuha sa ila, and na-translate naton ini into accomplishment. Mamudan. So, madamo nagid mamudan diri sa atong probinsya, no, kag syudad ang nagululuntay naman gani ang tiil. Tungod lang sa pag-engage, no, sa illegal nga droga. Nagululuntay na mga tiil, pero may harap pagyapon nga padayon ang pagbaligya sang droga kag padayon ang paggamit. Yes, ara gid sa gihapon may maguntay ang tiil, ti bumudan ang isa padayon or masugod pa lang.
Tapos, mauntay naman ante, ako man sapon. Sige hapon, libot-libot lang ni Bombodan, no? Kaga, bisan pa nga, amo na ni ang aton sininga kaso sa illegal nga droga diri sa probinsya kag sa syudad sa Bacolod, Bombodan, ang mga katauhan lang maayo kay coordinate sila sa mga kapulisan, no? Ginatago lang nila sininga nga pangalan. Para nga matigayon man ang drug bypass operation. First and foremost, ang information ni Bombodan nga nakuha sa aton sininga mga kautulan. So, Bombodan, amo nang aton nga report gikan sa patrol para sa palagad sa bombohanay sa udto ini si Bombo Grace Lubaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton nga 14 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan bombohanay sa udto. Dugay-dugay mangin kupod nato ang aton nga sparring partner sa Iloilo. Talagsala ni siya mo kung sa kanta pa ni Freddy Aguilar, lulubog lilitaw. Lulubog lilitaw daw buwan at araw Kantahan ko ni siya karon sang lulubog lilitaw ang buwan at araw. Si Bumbo Cham, no, mangin kupod naton karon dugay-dugay kay istorya nato rini ang alert level daw sa syudad sa Bacolod. Kagang alert level man dito sa syudad sa Iloilo until now ara sila sa level 3, no, ang Bacolod ya ari na subong sa level 2. Medyo halug-halug na mga restrictions sa idalom sa level 2, no. Hindi lang ang syudad sa Bacolod kundi kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental ara sa level 2, no. Ano ang mga maayos na diri? Mga maayos na diri kay hindi na masyado ka istrikto ang or may mga restrictions na nga ginapangkuha bangod nga halog na kita, no, pero may ara gyapon ginasunod kita nga minimum health protocol kay wala pa man kita magdeklarar nga zero case na gid, no, wala pa man nagdeklarar ang National IATF nga dulaon na iya mga minimum health protocol, no, sa idalom sa alert level 2 may mga ginpang modify, no. Ara na sa piya ka linya nga aton nga sparring partner sa Iloilo. Welcome Bombo Cham Supremo. Lakip naman sa pagbulong-bulong ta sa aton sini Kidlaw sa aton sini nga sparring partner dito sa piya ka Islaw. Ara na sila. Okay na Bombo Chris. Welcome naton abi aton sini nga sparring partner ang Bombo Radyo Bacolod. Welcome kag mayong hapon Bacolod. Welcome kag mayong hapon man Bombo Radyo Iloilo. Bombo Cham bao konsiling ko pagkagina ang akon nga partner nga lulubog lilitaw, no, kung sa kanta pa ni Freddy Aguilar, lulubog lilitaw ang buwan at araw. Pero si Bombo Cham pagin Japon ang akon nga partner. Pinsan ko ani kung lain na ang akon nga partner. Anyway, ang dalag ko nga balita diri subong sa syudad sa Bacolod kag basi mahisa kamo dira, no? Kay kami subong diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, ara na sa alert level ara na lang, no, hindi na yung ara sa kwan, ara na lang sa alert level 2. Samtang kamo dira iya sa syudad sa Iloilo nagapabilin gyapon sa level 3, Bombo Cham. Amo gani man na ang ginkonsulta ko da sa imo Bombo Radyo Bacolod, Bombo Dan kay man pagwa iya sang announcement sang ulihi latest nga resolution from the National Interagency Task Force nakabutang upod pa kita tumo Bacolod City, Iloilo City under alert level number 3. Si Mayor Jerry Treñas kagapon na istorya ko din nga nakapagwa na sa nakapalabot na siya sa iya sininga appeal. But why pagyapon sang reply ang Bacolod iya doon natagan yun sang nagatigo sila nga pagtamod kag pagkakita nga may nag-appeal man kamo by the way Bombo Danhaw. Oo. Kay siyempre magagikan man sa LGU ang apelasyon kay talang alam magmato lang ang National IATF nga magdeklarar kung why man niya naghambal ang isa ka LGU nga dapat ideklarar na sa amo nga level, Bombo Cham. Sa bagay, amo na di karon kamuya, congratulations gini kiti alert level number 2 na kamo dira. But silingon sang alert level number 2 ti ang mga Bacolod nun dira kag mga ni Grinse ti may medyo may malapad-lapad na gawang oportunidad nga makahulag bangod man sa pagnubo sang alert level ninyo dira Bombo Dan.
Kung baga ang amon nga hawla naglapad, no? Naglapad kundi ang amon niya nga pagiho medyo kasulhay naman subong. Kag di tungod nga under sa alert level 2 kami, ang amon nga may ginapatuman gyapon nga mga restrictions, kag mga minimum health protocol, kag ang curfew hour ginapatuman gyapon, pero kuana ining amon na ganing ginpalapad-lapad na abi ang hawla. Magasugod nila yang curfew hour namon 11 o'clock in the evening until 4 o'clock in the morning. So amo na kalawig ang curfew hour. So ang amon diri yang mga nightlife daw na buhi-buhi na subong ang mga kalanaan na bumbutsam. Baw kung makakadto kadi makapamasyar ka, i-treat tagig kiya nga magkaunta sa mga bisan sa diin lang diya nga mga hilit-hilit sa Bacolod. May mga live band na nga nagatukar subong ti mga musikero diri, buhi na gid ya ikumpara sa nagligad. Kay kagkadamo sa mga nagainulhot na subong nga mga kalan-an diri sa amon, mga seafoods, nga mga inasal na nga mga manok, tanan-tanan nga gusto mo yang nga kanon ari na diri nagasugon operate, no, kag kasadya na subong. Kay tungod nga until 11 o'clock na nga makagawa kami iya sa puluyan, kag di specific gina-imponer ang curfew hour. Kag subong man ang pagbaligyan na isang liquor, although nga kay Baluko wala ka man niya nagainom sa mga makahulubog kay Limnon, diri subong ang pwede mapanugutan niya ang pagbaligya sa mga public places starting 12 noon until 11 sa until 11 sa gabi or until 9 sa gabi. So kahalog-halog na gawa ang amon diri nga mga restrictions. Kay sabayan sa mga travelers, halimbawa ikaw bi magkadto diri sa Bacolod, iway na yan sa mga damo pang mga requirements. Ipakita lang ang imo nga vaccination card. Daw nga nagpamatuod nga ikaw fully vaccinated na kag na-booster na. No, na-booster ka na. Di sa mga wala pa nakumpitong bakuna, naka-first shot pa lang or naka-second dose pa lang, pwede kinahanglanon pa nila gyapon ang random test bala may ipaka-presentar sila nga negative result sa random test nga ipatigayon. So amo na malanaya ang gina-require. Ti sa imo ay abi nga naka-first dose ka na, naka-second dose ka na, naka-third dose ka na, kag ang ginahulat mo na malang niya subong nga dose ang kurandos mo, Bumbucham. Kurandos kagati. Ang importante sila nga hindi kita ya makalapot sa punto nga makaagom kita sang lap. Makangkunsang? Lap. Ano na? Lapdos? Lapdos. Kay kon makaangkol ka sang lapdos, ang igo sina hapdos. Para pagyapon na yan ang anyway, kung mga inasal man lang yan ang manok, siguro, way pa manggi mo ubos ang gata sa utok mo? Siyempre ara na yan, automatic na yan. Kung mga inasal man lang ang manok, diri sa Iloilo, naamit man di ang inasal namon ng manok. Pero ang gusto ko dito ko nagkita mo sang nag-aambal ka, nagpanginam-kinam ko. Dito ko yan ang kinam-kinam sa hambal mo nga priska nga seafoods. Ako nga na may ko basta ginasalom. Kung magkuha ka sa seafoods, di ba ginasalom na? Correct. Depende sa pagkinason. Abo na iyang mga dabis-dabis ka ginapangita ko. Naka-booster naman ko. Why naman sang restrictions da? Do matigayon gini nga makatabok ko daw. Kung makatigayon nga makatabok ka, kay gusto mo gidya ang shell nga ginasalom, tiganahan ta ka sang diwal. Namit na ang diwal? Bisan namit ng diwal, bisan ano lang ang luto, pwede mo na siyang butangan lang sang luya, kag limo ang ano na bla, tanglad. May sabaw-sabaw gamay. Perfect na. Pwede man na siya nga sugbahon mo lang, pwede man nga bake. Pero katilaw ka na sang kilawin nga diwal, Supremo. Kinilaw nga diwal? Nakatilaw na kuya sang kinilaw, pero ako yung nagdiwal. Sa kakahang? Sa kakahang. Pero kinilaw nga diwal, wala pa kuya katilaw Ang natilawan ko na ginluto iya nga diwal. No? Kag kinahanglan kabalo ka magpreparar sina, kay kung hindi ka kabaluya sa mga preparation sina, may magkaon ka, may mga balas-balas para iya nga pino, Bumbucham. Ara na sa dalom sang dagat ginasalom gani.
Kani ara kini sa dalom dagat ginasalom. Ginasalom na. Amo na nga ang kalain tingin mahal kay magsalom ka pagkabutuan mo ya imbis nga ang diwal ang nagadiwal, ikaw yung nagadiwal. Kung hindi ka praktisado, ti madiwal ka gid eh. Muna kinalan nga training. May mga master sila nga nagakandak sang training mo kung paano magsalom. Actually, Bumbucham sa Banwas ang Valladolid, amo na ding diwal kapital sa nga Negros Occidental. Sa naglikan interview ko si Mayor Miravalles sa Banwas ang Valladolid, siya may mga permit na iya dito, kinalan hindi kaya pwede makasalom sang diwal kung wala ka sang permit. Kaya ginasiguro nila nga ang magsalom sang diwal may proper training, Bumbucham. Yes, amo na, oo, kay tika delikado na, amo na nga mahal. Medyo may presyo sa Bumbudan, Supremo, hindi ba? Kon Baklon, Supremo, Daddy Mons, kinikita nga kalipat ako sa tawag ko si Daddy Mons! Nano man. Ano nga ikaw yung Supremo? Daddy Mons lang ko ya. Pero kasweet na yan sa tawag yung Daddy Mons. Pindi na sa nagatawag. Di ko nakubi. Yara yung sila nga, Daddy Mons. Mayroon siya, Daddy Mons. Bumucham? Ang tono nga, Daddy Mons. Daddy Mons. Uy, palayui ako. Anyway, hulat man din namon na Bumbudan. Kung bala, basi kung ma-downgrade man kami, basi kung una lang kamudjutay, kag patagan man kami sa kaygayunan nga ma-downgrade, kay tsakto na hambal mo, damo sa mga negosyo, damo sa mga palangabuyan, hilabi pa ining mga musikiro, ang napiktuhan man bangod sa sining alert level number 3 or pagsaka naman sa alert status namon diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Amo gani man, so kabay pa nga mangin maayo lang ang tanan, no, para sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Kay do pa matyagan ko ambot ano ang arad sa Iloilo. Nga do pa matyagan ko do ano man do na sa Malaysia lang ni sa akon nga paminsaron nga do pa matyagan ko do ginahingabot kamo da Bumbucham. Amo gani na to sa nagligad, bala naka-interview ko diri sa kay Mayor Jerry Tanya. Sili ko hindi ayhan Mayor na nagpabilin kita diri sa alert level number 3 kiti ang imo sini nga suportaran iya si Vice President Leni Robredo. Oo. Ilan tawa ba lang mga gimpang bisitahan subong ni Vice President Leni Robredo ato sa subong sa din sa subong Santique. Di alert level number 3 man to sila Daddy Mons. Ay nano? Hindi na? Oo. Di ano man, basi kung may amuni kay dugdugin na pabudayan, tati ang bali mayor siya nagapati siya nga ang Interagency Task Force may mga nagakaigo nga balasihan kag indi sa pamulitika. Pero basi tuod man, no? May ginabasihan mo lang dira nga ang National Interagency Task Force. Kay diri sa amon nagbisita man ang Vice President di Samon ti sa gyapon nag-alert level 2 kami. Siguro ba si paborito lang niya siguro si Mayor Bing Leonardia. Kaya nagligan niya lang ito pagbisita ni Presidente Duterte Dres. Siya, kung ako lang ang may bigote nga pareho sa kay Mayor Bing Leonardia, gamon na sa sus, grabe. Bumbucham? Kapila ko nang gintistingan ng magpatubo sa bigote kay nanamian man ko sang ka-cute sang bigote ni Mayor Bing. Kaligido hindi ko gidya ma-achieve ang kadabong kag ang do ka unique bala kag ka ano nga tinaga ang gamiton ko siniman. Pinasahi. Do ka amazing do basta. Kalam guro na no. Bumbuta kay way kuya kabalo kung ano na ya, hindi tayo makambal sina, pero amo na ya ang isa sa nakita ni Presidente Duterte sa pagkanto niya di mo. Ang kadamol sang biguti lang, depende man na kay kung ang isa ka tao ang ngayan, okay man lang. Kay kung si Mayor Bing siguro kuhaan mo biguti, daw hindi siya ngayan. Kag amo na kuno yang magic charm, lucky charm. Siya may nagsiling, nga kung gusto mo gid kuno mapirdi si Mayor Bing sa Bacolod, kuhaan mo siya, kidnapon mo siya kag barbasan mo, kuhaan mo biguti kay sigurado mapirdi sa kuno. Ginapananaw kuya gani iya Bumbudan kung mamarba sabi si Mayor Bing, hindi siya maglayo kay Gerald Anderson. Amo galay? Oo, natawa bala. Ayo, pero may ara ko yung nakilala nga nagtuloy testing man siya, hindi gid pwede. Siya Hindi anong pwede. gusto mo, biguti or halin? Di ano gipili ya? Kuha una gila niyang biguti.
Okay ba lang na kung ma-maintain mo bala? Doon di ka kambal do may madumduman ka. Gani okay ba lang na kung ma-maintain mo nga plastado do hindi man bala do kung ma-tame mo bala maplastado sang mayo do katindo man ng tawon. Okay. Katindo mo na nasubong kakita ka sang mga sa iban sining mga network na may mga sideburns pagin sila gani kag beard gid ya gani bumbudan Daddy Mons ang ila sila nga gina-maintain ti do kumbaga pa do sinyalis ina kuno sang masculinity hindi mga sinyalis ako ti do amo nang do masculine lang dating mo Daddy Mons kun may ara kasi na sang facial hair nga ginatawag. Amo na gali siguro mo lang bagay si mo kay kung magpatubo ka limbawa ning jutay lang nga nagatubo diri imo nga burangos diha. Nakalaka pa sa lato. Kung hindi ka ngayan daw itsura mo do kanding mo bumbucham. Amo gid pero kung mga ngayan ka ti do dong isa do kapital mo man Anyway, labot na kita sa biguti kay tungod nga tibasi amo na yang rason kung nga ang daw na namian niya ang presidente diya sa syudad sa Bacolod kaga ang Interagency Task Force do wala yan nagakuan po do wala yan siling do hindi hesitant no kaga do isang mga siling abi nga do mga intense reaction abi nga daw gapang gapang prino. Duwaya ga prino pagsiling abi nga ang Bacolod gusto na namon nga ay kuan na kami paidalon sa alert level 2 kay amo ni bla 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 bla. Ang IATF ga huon na lang dayon mo do ga kakwan siya do anong tawagan ni sini do ga ka-hypnotize nagaka-mesmerize. Oo. Mesmerizing ang bungot ni ang biguti ni Mayor Beng do mo sina. Hindi ba ang inyo nga mayor sa nagligad, hindi lang ganito ya biguti ya daw, balbasarado nang ganito sa nagligad. Oo, si Mayor Triñas, nagapatubo na siya sang iya sining biguti bala. May mga instances na nga nagpatubo siya sang biguti niya kag nag-shave lang ini siya. Sang kundo may na-accomplish na siya bala. Bumbo dando mo sina iyang pag sa nabalaan ko diri iya sa kay Mayor Triñas. Amo gani man. So depende na no kung isugid ko lang sa imo, iambal ko lang sa imo ang iban pa nga mga sekreto kung nga ang daw kasulhay lang niya sang amon nga pagpalakat diri sa Bacolod kag daw kasulhay lang niya sang tanan daw ang national government daw ka very accommodating lang gina-accommodate lang ang kung anong gusto iya nga matabo sa Bacolod. May mga sekreto na da bumbucham nga hindi ko na mahambal diri kung gusto mo iuti ko lang karon kung tapos lang ato nga tayap. Pwede mo mapadala sa akon Messenger, sa akon nga Viber or sa text message. Tatlo pili ka lang da. Galing kay antes ko na mapadala siguro ipadala ko ng akong GCash number. Daw mo lang gusto karon mi no, masilidar nga di wala gitada. Send GCash number please. Ayo. Sige na, kinawa lang alang ko sa oras may interview. Daso naman bala kay may interview ko subo naka-schedule gid. Kay may isa ka manwa diriya sa probinsya sa Negros Occidental nga until now wala wala sila maka-aprobar sa ilang annual budget. Do nag-alburuto to mga job order employees. Okay, wala masweldoan na sa subong. No problem, gid Daddy Mons, ikaw pa ya. Buwas naman kag sa mga masunod pagid tabi-danay naman kita. Salamat gid Bombo Radio Bacolod Bombodan. Thank you so much. Okay, sige. Dapat yan mga kabayan nang aton nga pagigupod sa Bombo Radio Iloilo. No, upod sa kay Bombo Champ Hover. Sa Bombo Radio Iloilo, no, sa aton yang supremo dito ya sa tabok. Balikan ta lang ya buwas ang pinapaka mga mainit-init nga mga isyu kag topiko ginatalakay namon pag bayluhanay sa mga balita Iloilo kag Bacolod kay dugay-dugay mangin kaupo naton si Vice Mayor Renato Malabor Jr. May kanta na sa sining kontrobersyal nga annual budget sa Banwasang Isabela. No, balikan naton pagalikad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Pabalik mga kaibigan sa tunong pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay. So to this time, kung ako report di Bumbuan Sindol Surilia, ang mga empleyado sa siyudad sa Bacolod, ang padayon gyapon sa work from home. No? Apisan pang starting subong, February 16, ara na kita sa alert level, ara na lang kita sa alert level 2. Sa Piyakalinya, Bumbuan, please come in. Bombodan, magapatigayo, magapat ayun sa gihapon sang alternative workforce ang pila ka mga empleyado sang Bacolod City Government Center. Ini apisar nga yara na kita bombodan sa alert level 2, no? Ini ang kumpirmasyon sa aton sa Bombo Radio ni Vice Mayor Halcid Familiaran nga bilang headman sa Bacolod Interagency Task Force. So sa iya bombodan, no? Nga apisar nga gina-allow na subong sang national government kun alert level 2, pwede na siya bombodan 80% mo sa mga empleyado mabalik. Kay kung alert level 3, 50% sa mga empleyado, no? Pero kung alert level 2, pwede na siya bombodan, no? Nga 80%. Hindi man gid nga 100%, pero 80%. Pero ang banya, gina-consider ni nila sa gihapon nga timera sang COVID, especially sa sangguniang panlunsod. Ang banya bombodan, kami na sa sangguniang panlunsod, medyo gagmay na nga ng mga opisina sang mga councilors, no? Sang vice mayor's office. So hindi gid siya healthy pasubong nga ipabalik mo ang tanan nga mga empleyado. Basta naga-work from home man lang sila ya bombodan. Haman niya, why man inaya sang problema, no? Sa karon kay kun again bombodan sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, ang mga empleyado sang government center, no? Halin sang tinalikdan, naga ni siya bombodan, naga-alternative work arrangement. Magambal ka nga naga-alternative work arrangement kung 50% nag-report abi subong adlaw, like let's say MWF, no, pagka bombodan, ang next na ang sunod naman niya, ang another 50% maluport naman sa masunod na nga mga inadlaw. So meaning hindi tanan nga mga empleyado bombodan nagabalik sa Bacolod City Government Center. Kay kabudlay pagyapon hambal sang BC Alcalde manyati ang COVID yara pasigyapon basi magkumpiyansa ang tanan, although nakitaan mo man gani subong bombodan, no, why pa man nag-alert level 2, may mga sa alert level 3, may mga kabataan man gani gagilinuwa, no? Gakadto sa ibang lain-lain nga mga lugar, mga tao no, nagalinagaw, lagaw sa mall. So, pero ginapahanumdom so no iya bombodan sa BC Alcalde amnati ginapahanumdom lang naton sa gyapon, especially nga basi magkumpiyansa kita kay ang travel sa nga daan bombodan hindi naman siya amuna ka ang restrictions naghalog na gid. Butang balon kung magkadto kadriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, kung especially Region 6 abi bombodan, why ka gidya sang ang imo lang gidya ipakita ang imo nga vaccination card kung fully vaccinated ka. Tapos kung hindi ka man niya fully vaccinated, kundi ma-antigen test ka lang, no? So meaning to say, why na mga espas nga ina bombodan. Pero kung halin ka sa may Metro Manila, amo gid ni sa gihapon, no? Kay kinanglan may pagali bombodan, may espas pa kay ang province naga-require sina, no? Amo na, although ang Bacolod, gusto sang Bacolod nga matabo bombodan tanan din ka man niya halin, no? Pasulod ka sa Bacolod, vaccination card pakita lang, sulod ka na dason, no? Pero sa province abi bombodan naga-require pa sang espas. Di syempre why makita gyapon sa may mahimo kay mahugpa sa airport, sundod na lang naton kay pag-click mo na dira bombodan magkuha ka espas, pag-click mo na dira approved ka naman na dayon, why naman niya sang duruga mo, no? So amo na subong, no, basi bala ma-confuse ang mga kauturan ta kay may nagareklamo nga may espas pag sa gyapon kung magkadto kami sa mag-eroplano kami because bombodan ang province
gaano sa gihapon no naga-require gihapon sang espas no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So may mga paghalugulog jutay sa aton iya nga mga restrictions, pero again balikan naton ang sa Bacolod City Government Center Bombodan wala nagakumpiyansa nga mag ano gid sa gihapon no nga mag ano ni gani pagtawag Bombodan nga magbalik ang tanan iya sa trabaho no. How's that Bombodan? Ayos klaro bumbuan Okay. daw Sige. na hisa to ginang Iloilo kay kita ya level 2 na lang sila ya level 3 ya Gani man. Kilalain to sila. Nagpadala to sulat si Mayor Treñas, pero duway man to ng pamatiya. Ya do bay ya nag-appeal man kamuda. Kuti uwi kay siyempre I mean alang-alam na karon magmato-mato na niya ang IATF magmando dra level 2 kun hindi magalin man sa syudad nga nag-request kay alert level 2 na lang. Oo. Because Bombodan. Magic lang guro si Mayor Bing Galalain sila kayo mo amo lang makita ko no kaso. Anyway, no, tiyan mo na Papa, Bacolod niya guti si Mayor Triñas Dapat yung kadamol sa kay Mayor Bing. Last time nagtubo ng biguti ni Mayor Treñas. Bombodan to lang why siya nagpa ang ano na bala biguti. Ano na nga tawag? Ang mustache no, di ba? Biguti. Kagkuan gid to yan nagtubo sa yato hindi lang biguti pati burangos gid Burangos na wala. Burangos. Ang sa idalong burangos tawag sila ining sa ibabaw. Biguti na ya. Biguti. Correct no. Burangos sa Bombodan kay na frustrate siya kay may COVID bala no. Kaya kids me. Galing kay. Bisa pagpatubo niya burangos daw ka hindi man tama ka damol kag tama ka itom nami ako nang tama gid kay itom nga do ka pulido lang no. Oo. Mo na. Bombodan yala man nga update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bomboan na Sindol Sorilia. 44 minutos na kiligad sa tayong ng alauna sa piya kalinya ang Vice Mayor sa Banwasang Isabela, Vice Mayor Renato Malabor Jr. Vice Mayor, mayong hapon. Sir, may hapon sir, kang sara niya pamati sa Bombo Radio, may hapon gid. Live ka karon nga mabatian diri sa Bombo Radio Bacolod sa Facebook kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod mabatian man ka makita ang ini nga palatuntunan. Upod mo karon si Bombo Daniel sa piya kalinya. Vice Mayor, ano ang senaryo da? Ano ang mga nagkakalanabo dira? May kantanan sa annual budget. May rally ngin patigayon kagina kay nagasinggitan ini mga job order workers dira nga until now wala maprubahan kuno ang budget. Anong natabo, Vice? Bombo Dan, we're supposed to be having a virtual session o galing kay Gulpiada may natabong rally. So I believe na pag nagkabalong mga iba niya konsehal nga sila magkakadto sa legislative building para mag-istorya kung tani sa mga nagrally ng mga JOs ta. Pero siguro sa ila na pabalo sa ako no wala na dayon ang ila dialogue kay duway na okay ang mga representatives ng JO nga mag-dialogue sa ila sa sulod sang legislative building. So siguro kasi gipas lagyapon nga kay why ko to be Bombodan ka ano kay nag online, supposed to be online session kami mo, virtual meeting kami. Oo. Pero ano gini Vice ang natabo sa inyo dira nga budget nga ang wala ano ni wa maaprubahan? Ano may pila ka mga na-insert dira sa budget nga hindi pa ma-justify or hindi wala pa mahatagan sang nagakaigo abi nga paghando sa tanan nga miyembro sang konseho? Ang isa sa ako nga na-observe no as a presiding officer sa aton mga konsyal diri sa Banwasang Isabela is that panindugan sila firm nga magpangayo sa kontrata, list ng kontrata sa mga JOs kay number 1 sila ang approving body Bombodan. So ila na responsibilidad nga maglanta mo check and balance kung ang numero sa mga JOs, kung sino ang mga JOs, nakaigo pala pundo ginatag sa banwa kulang o sobra para sila ma-insert or ma-aprobahan nila sa ano. So ang isa sa nalantaw ko da nga isa sa mga rason siguro nga wala ma-aprobahan ang annual budget is I think para sa mga SB do kinayo gid ng mayor's office nga
hatag sang list sang contract sa mga JOs nga from last year until subong do wala pagid mahatag sa mayor's office sa Banwa San Isabela. Ay si subot silingon gali nga nagpangayo sang budget no ginpainan sang budget ang o kung nagpain sang sa annual budget ginpainan dira ang para sa isweldo sa mga job orders pero hindi klaro kung saan naisin o ini mga job orders. Oo, ang initial namon nga information coming from the mayor's office is the number of job orders lang pero wala sila nakahatag sang names. Kasi siyempre, number one, public records ni siya Bumbudan. Number two, ang kapangayo is the approving body. So, nakapatigid sila nga sila, may araman sila sang diretsyo nga magpangayo. Kaya ti obligasyon man nila. Kag sila man may silabton kung mag-approve sila nga wala sang lista nga makita sila paano na mabalon aton kung kulang pa balang budget na ginhatag sa ila, kinahandugangan or sobra ang budget. So, ang pag-intindi ko doon muna ang where the SD members ng Isabela is coming from. Ano ni sa nagligad na tabo man ang kangay sining or sinila niya nga last 2021 sa pag-proponer sang annual budget nga numbers lang sang casuals ang ginbutang kag wala ang mga ngalan sang sini nga mga casuals. Kaya nga sang last year daw aprobado man ang sa nagligad pagid nga tuig ang budget para sa mga JOs. Oo, aprobado ni siya last year Bumbudan pero sang late last quarter last year nag-arise man ni siya amo ni nga problema kay nagpa-supplemental ang Banwa sang budget para sa JO o galing nagapangayo man ang SD members ang lista kay para mabala nila kung nara nakakaigo ba lang ang budget nga ginhatag para sa JO pero wala mangyapon mahatag ti ang ginimo to sang konsehal sang Banwa is nag-approve sila sang supplemental budget nga ihatag sa mga job orders o galing may kulatilya nga mahatag ma-approve ang konsehal basta ihatag ang list sang mga job orders pero ang natabo nakapanwildo lang sila pero ang kulatilya nga ginbutang sang SB wala gid natuman kag wala gid nahatagan sang lista ang mga konsehal sang lista sang kontrata sang mga job orders. Okay. So ano ang rason sa Office of the Municipal Mayor nga ang until now las naka-provide sang complete names sa sini mga job order casuals? May ara to actually may ara man si ang aton mga konsehal sang ilang council attorney nila si Attorney Jumao Sortis nga nag-send man letter sa Office of the Mayor para magpamangkot. So I believe may reply naman to ang Office of the Mayor. Siguro wala ko sang copy Bumbudan pero may ara sigurado may ara ginang copy si Attorney Ortiz ng reply as sang Office of the Mayor as to what is the reason behind. Oo. Pero sang sano ni nag-demand ang Municipal Council sa inyo nga Municipal Mayor sa pagisiyang opisina to provide a complete listing sa sini mga job orders? Last quarter sang 2021 Bumbudan either October or November. Oo. So halin pa sang last quarter until now nagtapos na ang 2021 wala gyapon gali sila nakasubmit sang complete listing. Yes, Bumbudan. Okay, sige. So, bangod sina, nasablagan ang bilog nga budget karon kay wala mapasar ining para sa 2022 nga budget. So, ano ang ginahimo subong ang budget nga ginagamit reenacted? Wala pa gano'n na reenact Bumbudan kay after siguro 90 days pa na siya if I'm not mistaken. Para mo lang ginakasubo naman nga na piktuhan ang mga job orders diri sa Banwa San Isabela galing kay na caught in the middle sila bala sa responsibilidad man nga ginapatuman sa konseho kadang pag hindi man paghatag sang ila man nga kontrata ti sila ang among naging kaluoy iti ang mga wala mahatag ang SB daw hindi man maka-act nga ti syempre ila obligasyon man nila ginapatuman nga mag-check kag mag-counter-check sa mga ginapa-aprobahan sa Banwa.
May ideya ka, Vice, kung na dumduman mo kung pilagid kabilog ang gin-submit nga numbers sa mga GOs nga dapat budgetan? If I'm not mistaken, Bombodan, more or less mga 447. I'm not 100% sure pero dira dampi ang figure. 447. So ano kadamo ini ikumpara sa nagligad nga mga GOs? Nang significantly higher ni siya kumpara sa mga nagligad sa 2H. Though recently, though damo pagid ang ginpang higher sa amon banwa. May nagagawa nga report. Ano kayo wala kami sang copy sang balik ka gito sa unang wag gid ang amon nga opisina copy gid sang list sang kontrata sa mga JOs Bombodan. Oo, amo na kung nga daw hindi niya maaprubahan kay tungod nga ang gina-require nyo nga listahan ang complete listing sa mga job orders, wala gid nakasubmit ang Office of the Municipal Mayor. Isa na sa mga gina-require pagid sa mga konsehal para ma-approve ang ato annual budget sa Montac. Okay. May arasang mga nagaguluwa nga information kay bangod sini nga wala maaprubahan ang inyo ang annual budget nga kuno ginapunggan sa nga pila ka mga councilors bangod gusto nga i-cripple ang inyo da municipal mayor. Hindi man na siya matawag nga i-cripple kay kung mga comply lang man sila wala man. I think para sa akon I cannot completely say in behalf sa mga councilor pero sa pagkikindi ko Bombodan hindi man na siya i-cripple kay kung maghatag lang man sila sa ginapangayo sa SB do wala man ang problema mapasar lang man siguro ang SB sang annual budget kay hindi man na mapunggan mo kay that is for the people. Pero ang requirement sa mga tanin nga pangayo kay ang para sa ako pag isinding mga isdigaw obra laman sang ila obligasyon at Okay, Vice kag isa ka kuno sa wala man magpirma. Ang Vice Mayor is presiding officer lang na hindi mo ko na pwede ka intra sa ila Bombodan kay ila man na decision ako yan mga pulpog lamang kuya ako. Either approve nila or deny nila. Amo gani man kag isa pa sa isyu nga wala nagpirma, daw ako naka-intindi ko sa imo Butsilingon nga hesitant ang sangguniang bayan nga mag-aprobar sini kay tungod nga wala man klaro kung sa diin ni makadto sa sino nga mga individual. Although kag gina sa rally nagasiling nga siya ginapamangkot kung sino gini ang mga job orders. Siya kami nagrally subong kami to tigali kay bisan magrally pa ng 1,000 da nga mga tao da kay kinahanglan naton ang black and white nga dokumento. Tiway matagya pumimo kay bisan ang kumplito nga mga tao sa nga halimbawa magsiling abi 450 kabilog abi nga pa-budgetan para sa ang budgetan nga mga casual o kung mga job orders. Kunara man sila tanan nagarally, hindi man na yamong ginapangita ang presensya nila dang ginapangita man lang listahan di ba? Kagang mga konsehal Bombodan in fairness, biskan ma-virtual kami, nagdadto gito sila sa legislative building para tani makipag-dialogo sa mga job orders na nagrally. O galing, wala lang nagpasigot ang mga job orders nga makipag-dialogo sa ila kag nagsigil lang rally ang aton mga job orders diri sa Banwa. Tiya mo gani man. So ano ang matabo sini karon kay wise nga dialogue nga na ano ang matabo sini matapos nga daw wala man sabay na materialize nga dialogong in patigon kagina. Siguro andit man masabat Bombodan kay ang sangguni ang bayan lang gid ang makaano kay siguro ga pangaman man sila kay basi balikan man sila sang lahi kung mag-approve sila sang wala nila na balaan o naintindihan ng mga budget sang Banwa. Ati, sige. Anyway, klaro naman niya. No? Atag naman sa imong explanation. Pasabto lang na naton diri naman siguro buwas si Mayor, ang inyo ng Municipal Mayor, para nga mabalaan naton kung ano ang rason nga ang wais sila makasumiter sa actual listing sa mga job orders kay kabudlay man ito bisan ako siguro nga membro sa sanggunian bayan kung way ko makita kung sino nang tarpulano ipanglista da sa 400 masubra 400 ka mga job orders maduwa-duwagi man ko kay basi karon ko nagpirma lang ko na kag na budgetan na ang ibang galito nga
nga slot ko basi kwanto ghost employee. Siguro mugid man ang ginapaminsar sa aton mga konsyal pupudan kay may obligasyon man sila sa pumuloy sa Banwa sa Isabela nga mag-uphold sang ilaman kinamatarong mo. So siguro mo nang isa sa rason nga ang na-delay gid ang pag-aprobar sa annual budget sa amon Banwa. Okay, sige Vice Mayor Renato Malabor sir, salamat gid sa imong oras kag may hapon sa liwat. Unda mo gid salamat pupudan jag sa niya manugpamati sa Bombo radyo madaming salamat jag may hapon. Dapat yung magkabanan si Vice Mayor Malabor sa Banwa sang Isabela. Ang pamangkuto naman nato ang ila sini nga municipal mayor. Ano ang natabo nga why sila makasumiter? Kaya mo man lang pangayo since kwan panigi pangayo mo last quarter of 2021. Di pila na kabulan nagligad ba na my goodness oo. Nga hindi pag unless nga may katuntuhan nga arada nagapalibot or arada sa nasabit yang nga mga job orders basi ginpa sobrahan balang numbers blaho. Kag wala ka mo sa may mabutang dira nga mga ngalan kag basi balang mga ngalan pag ginagibutang basi ara na sa patio bla. Awan ang budlay gina basi nadlo ka mo nga ipagwa ang mga ngalan kita ni kay gina require ka mo sang gunian nga i-submit ang listahan sa mga ngalan, i-submit yun na lang. Hadlo ka mo basi bala hadlo ka mo nga basi may arada nga nabutang nga ngalan gali kay patay na bla. Basi ara sa patio. Nano man kung wala kita sa may ginatago nga padugayan na naton. Sa sulod sa isa ka bulan siguro sa last quarter of 2021 mahimo tanan na nga may isa-isa pang lista ngalan Araw-araw na naya nga paano ka mo nakakam up sa amo na kadamo nga numero sang job order kung wala niyo may baluan kag wala ka mo sang ginlista nga mga ngalan. Butang tabi may ara ka mo 400 ka mga GOs. Di paano ka mo nakakam up sang 400 ka mga GOs kung wala ka mo sa mga ngalan. Di mo man ang require sa Sangguniang Bayan. Hindi tama mabaso lang sa Sangguniang Bayan mulito. Di ka mo to. Di lang alam kung ako yung membro sa Sangguniang Bayan makwestiyon ko eh. Di aprobahan taning budget. Di ba matahili kay balo kung sino ning sweldohan tanay. Kay why sa mga ngalang submit ng number man lang. Number is different from names. Kinahanglan magupdanay gid ang numbers kay names. Kay magutatan number 1, Juan de la Cruz, number 2, Pedro, number 3, Lito Pagayo, number 4, Daniel Ixiones. Kaya nabutang ginadaya. Bonano man. Ipasabat na din sa ila to ka municipal mayor. By the way, mga kabiyanan, kagapon, ginaprubahan man sa Sangguniang Panlalawigan sa probinsya sa Negros Occidental ang balabag abi, no? Nga kag panawagan sa Sugar Regulatory Administration nga untaton o kung i-stop ang sugar importation, sugar import program, no? For crop year 2021-2022. Amo ni ang update mga kabiyanan sa isa ka resolusyon nga gin-aproban kagapon sa Sangguniang Panlalawigan sa probinsya sa Negros Occidental. Siling diri sa ilang mga whereases, whereas allowing industrial users alone to participate in the import program to the exclusion of consumers, end users, and sugar producers is detrimental to the consumers, sugar farmers, and other stockholders in the sugar industry. Kuwan ka na, detrimental ini. That's why, nagpasar sa resolution ang Sangguniang Panlalawigan sa probinsya sa Negros Occidental nga nagahingyo sa Sugar Regulatory Administration nga kung mahimo hindi pagdayunon ang ila sining plano nga pag-aprobar sa pag-import sang kalamay gikan sa luwasang pungsod. Tiyan mo na, no? Ang latest updates na diri kag at least balipayon karon ang ara sa sugar industry matapos gin grantman ang ginhingyo sang isa kadako nga Sugar Federation sa Pilipinas ay ining UniFed
mga kabyanan nga nagkaroon ng ilang gin-request nga temporary restraining order sa sugar importation. Pero kwan lang ni temporary restraining order. Gina-restrain ng anay temporarily. Magluwas na gilangkon makaangkon na iya sang klaro nga kadalagaan ang sugar industry kon hindi na gid madayon ang sugar importation. Pero sa subong, for the meantime, temporary lang anay, i-restrain ang pagpatuman sa sugar importation. Nag-overtime na kinabanuhan sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. 2 minutos na kaligad sa tagnang alas 2. Danay na makita buwas. Upod sa inyo, Anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Bumbo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bumbo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang.
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradio Bombo! Philippine Standard Time, 11 minutos na nakalipas
sa takna alas 2 sa hapon. Mayong hapon sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome, welcome, welcome. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sa Miyerkules, petsa 16 sa bulan sang Pebrero tuig 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki? Sa mga nakatunin na sa aton sininagasigabong nga frequency, ang 630 kHz sa 630. Sa lilusuan sa inyo si tagsa ka mga radyo, sa tanan dira nga mga nagapamati na sang kaangay siniiya nga radyo mga kabombo ay ho, sa akon sini nga tupad. Ang radyo nga poderoso, 630 kHz. 6:30 sa lilisuan sa inyo sinitag sa ka mga radyo, no? Sa hindi malabutan sa aton sining 630 kHz sa gihapon, gina-enjoy kita pinaagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Siyempre pa, sa aton si tagsa ka cellphone, mga kabombo, pwede gid nga makapamati dira, no? Ang cellphone ta, dala-dala ta gid, so kinanglan na well-equipped ina, embedded ang Bombo mobile app sa aton sini nga cellphone. Tsara nga maka-enjoy kita sa crystal clear nga live audio streaming. Sa wala pa dira naka-download sang Bombo mobile app sa ila sini tagsa ka cellphone ay ho, download na kamo. Agod nga well-equipped, embedded ang Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka-cellphone. Anytime of the day, makapamati ka mo sa crystal clear na live audio streaming, mga kabombo. And syempre pa sa mga naglantaw na dira sa Facebook Live, hello and good afternoon, kaway-kaway. Hi! Maumuna ko na sa mga beauty pageant, mga beauty titles kay si Queen Elizabeth amo niya magkaway-kaway, no? So hello lang dira, no, kaway-kaway sa aton siniiha nga mga nagalantaw dira sa aton sa Facebook Live. And of course, hello man, no? Saludo sa mga nagalantaw man dira pinaagi sa aton sa YouTube channel. Don't forget to make an LSS, like, subscribe, share sa YouTube channel naton ang Bombo Radio Bacolod, no? Kag don't forget to hit the bell, notification bell below para nga ma-notify ka mo nga may live streaming kita. Sa kung ano man dira nga mga programa, no, sa DYWB Bombo Radio Bacolod kaangay subong, no, I know nga na-notify ka mo sang YouTube nga ti ari na ang aton sa palatuntunan kahapon lamang sa mga nag-hit, no, sang notification bell below sa inyo siniiya nga YouTube. Sige, mga kabombo, but today, I know you are excited na, no?
sa pagpadayon naton sa pagbasa sang aton siniyang story, true to life story, no, sang aton sini nga letter sender nga si Ma'am or si Miss Emeline P. Narciso, no, isa ka anay teacher kag subong freelance writer na taga Purok Lubi, Barangay Dumanan, Bacolod City. Si Ma'am Emeline. Kag kahapon na basa na nato ng part 1 sa iya siniyang kasaysayan. It's not about her life, although nga dala na diri ang iya sa pagpangabuhi, no? Samtang nga nagtrabaho siya, nag-obra siya bilang teacher, kag ang focus niya diri is to give tribute, no, sa iya sini nga abyan na hambal na naton kahapon, ang iya sini nga suod nga abyan nga si Ita, no? Kung sa diin nagsugod ng ila sa pag-abyanay sang huben pa sila, sang bata pa sila, nagsugod ng ila sini nga friendship sa nagapanglabas sila sa bubon, no, upod sa kay Ita. Anong natabo kay Ita? Sa part 2 sini nga hapon aton nga pagabasahon ang kasaysayan, no, sa aton sini iyang letter sender, mga kabombo, no, a tribute story para sa iya sini nga suod nga abyan nga si Ita. Thank you so much sa kay Ma'am Emeline P. Narciso sa aton sini iyang suki gid, no, avid listener gid sang Bombo Radio. Kamo padala man kamo sa inyo si makasaysayan, no. Today, February 16 until February 28, mga kabombo, ang leap year, no? Ang aton siniyang mga listeners, mga kabombo, ginaagda ko gid nga magpadalaman sa inyo sing true to life stories, be it sa pagsulat, no, pinaagi sa yellow pad, no, i-address sa kahapon lamang program care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Kag pwede man i-email, no, mas hapos pag-email, i-email sa aton si email address bombo_bacolod @bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod @bomboradio.info in small letters, mga kabombo. Kag pwede man ipadala sa aton sa Facebook page Bombo Radio Bacolod, ibutang sa inbox o kon i-private message. Kag pwede man idiretso sa Facebook Messenger ni Miss Jazz. Just look for me, Jazz De Jesus Madrigal, no. I am giving priority sa mga kapadala dira sa mga kasaysayan nila sa pinaagi man sa akon sini nga FB Messenger, no. So padala ka mo dira kay makita ko na dayon ang inyo sini iya nga mga kasaysayan. Okay, nakita dira may promo man kita kun wala, may premium man kita kun wala, mga kabombo. Importante maka-share kita diri, especially your love story. Where do I begin to tell the story of how great a love can be? The sweet love story that is older than the tree. Okay? Love story since it is the red month, love month of February. Mga kabombo, aber padala na kamo, no? Pinaagi man sa yellow pad, kaangay ni Ma'am Emeline. Yari aning aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mapinalangga nga mga tagpalawati, sa aton si masuki, no, ginapabugal produkto sang Bombo Music Festival 2016, mga kabombo, no? Kaugalingon nga paindis-indis sa pagkompose sa mga original beautiful songs sang Bombo Radio Philippines, no, para ma-discover, no, ma-appreciate ang inyo sini nga God-given talent nga dugay na ninyo puputuputan dira, no, dugay na ninyo nga ginatago-tago. Aber magba-compose sa kamo dira subong samtang wala pa kita nagapanawagan, no, samtang wala pa nakapustrong aton si Dason nga Bombo Music Festival, aber mag-compose kamo dira kay para nga mabatian man naton diri every day, no, AM and FM, kumadala ka mo sa top 12. That's gonna be forever. Nga mabatian sa kahapon lamang program, specifically diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ang aton sini nga ipabati sa inyo isa ka hiligaynon song, of course, ginatiguluhan, My Life of My Life. Life of My Life. Kabuhi sang kabuhi ko, no? Gin-compose ganin-interpret ni Mr. Dante M. Beriong. Tumandok sa antike, ginakabig ni siya bilang original kinaraya, music or
or OKM Pilar na si Sir Dante Beriong, a multi-awarded kinaray music composer and artist who is dubbed as Panay's King of Festival theme songs. No, amo nagali ang hayo ni Sir Dante Beriong, no? Panay's King of Festival theme songs, mga kabombo. Yari aton pamatian ang ambahanon kabuhi sang kabuhi ko. Sa kada adlaw nga ikaw akong nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahimtangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyakan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akon nga dughan. Kay ang akon nga pagbalangga sa imo hindi nagit magbago. Sa malayo ka man mo diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo hindi nagit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa diin kita dalon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kay ang akon nga pagpalangga sa imo hindi nagit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo hindi nagit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalok kag sa pagbutlak sang adlaw, dala ang tuman na kailaw. Padayon nga ikaw ako nahulaton sa akong tagipusoon. Kaya akong napagpalangga sa imo hindi nagit magbago. Sa malayo kaman no diri sa akong luyo, ang akong nga paghigugma sa imo hindi nagit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi sang kabuhi ko. The life of my life, no? Perti kita hong klase sang bahanon produkto sang Bombo Music Festival 2019. Siling na ni Ma'am Zoraida B. Faliorina. Miss Jazz, kamag-anak ko po siya, si Sir Dante Beriong. I'm from Antique. Dante Beriong is from San Jose, Antique. Yes, he hails from San Jose, Antique. Si Bao parente, gigalit ni Ma'am Zoraida B. Nieves Faliorina. And of course, good afternoon lang gid sa kay Elsie Flores
Elsie Flores, good afternoon. Kayang akon nga pagbalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man mo diri sa akon. JD Arcan, good afternoon. Leo Baygar, Miss Jazz mayong hapon. Kamusta na Miss Jazz? Ari pa kami sa Davao. Para sa amon siniiyang ari kami naka-pull out kami sa Port of Kudus. Liog lang kugrit nanay ko si Patricia Baygar. Balangigay, Pontevedra Negros Occidental. Nanay Patricia Baygar, dira sa may Balangigay, Pontevedra Negros Occidental. Good afternoon. Abigail Marinas, mayang hapon. Ma'am Juvie Sargent, good day. Hello. Kag sa ibang pagidiri nga nagpadala sa ilang mensahe, Miss Annabel Marhen, good afternoon, together with Emily Galvan Argelies, dira sa may Canada. Ivan Cerveza, good afternoon. Dard Farinas, good afternoon sang Kingdom of Saudi Arabia. Thank you. Siling ni Ma'am Annabel do kabag, gisay magkaway-kaway, Miss Jazz. Siyempre, amo ng klase sang kaway-kaway, no? Sa mga beauty, type list, kag si Queen Elizabeth, amo na magkaway-kaway. Hati, sige. Sa pagsalok kag sa pagbutlak sang adlaw, talaan tuman na kahilaw. Padayon nga ikaw ako nahulaton. Sat akon tagipusoon. Ang akon pagpalangga sa imo, hindi nagid magbago. Sa malayo ka man o diri sa akon luyo. Ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nagid magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kalipay sang kabuhi, ang kabuhi sang kabuhi, ang kabuhi sang kabuhi, ang kabuhi sang kabuhi ko. Baw, katahom-tahom, no? Kabuhi isang kabuhi ko, ginapabugal tagid. Produkto sang Bombo Radio Philippines, Bombo Music Festival. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa taknang alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka may importante nga pahanumdom, pahibalo mga kabombo, mabalik kita sa part 2 sang kasaysayan ni Ma'am Emeline nung aton siniiyang letter sender, Ma'am Emeline P. Narciso sang Barangay Handumanan, Bacolod City. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus,
Hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga Philippine Standard Time, 38 minutos na ang nakalipas. Sa takna ang alas 2. Mga kabombo, pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. By the way, good afternoon dira sa kay Ma'am Anisita Gamboa. Good PM, Miss Jazz. Wow! Kanami sang... Okay, sang kanta. Ginakamusta ko lang amo si Barangay Kapitan na si Remy Roldan sang Barangay Balaring. Ari lang ko di Kap sa Central Hawaiian. Salamat, Ged, no? Sa kay Ma'am Anisita Gamboa. Good afternoon lang, Ged, dira, no? Kag subuman sa aton sinipila pa dira ka mga nagpadala sa ilang mensahe. Si Linlin E. Legaspi. Good afternoon agad. Kag subuman sa kay Sheila Diego Cabalfin. Hello, Sheila Diego Cabalfin. Good afternoon. Yari na kita mga kabombo sa aton sinipinaka mayor, no? Ang aton si main menu sa aton palatuntunan kahapon lamang. Siyempre, ang inyo si ginahulat, ang part 2 na, no? Sang kasaysayan ni Ma'am Emeline mga kabombong aton siniyang letter sender sa sininga hapon kahapon sa nasiling ko na nabasa na naton ang part 1 sa iya sinigin paambit diri nga kasaysayan, no? Ang kasaysayan sa iya siniya nga best friend nga nagahingalan lamang sa kay Ita. Nag-request pa diri si Mama Emeline nga sa ambahanon nga Vincent, no? Ang starry, starry night, paint your palette blue and gray. Look out on a summer's day with eyes that know the darkness in my soul. Shadows on the hills, sketch the trees and the daffodils, catch the breeze and the winter chills. In colors on the snowy linen land, now I understand what you tried to say to me, and how you suffered for your sanity, and how you tried to set them free. They would not listen, they did not know how. Perhaps they'll listen now. Ang Vincent, no? Again, composed si Don McLean, mga kabombo, just to give tribute sa famous painter, an artist na si Vincent van Gogh. Para kay Ma'am Emeline, sunod pa kay Ma'am Emeline, ang amahanon nga Vincent o kung Starry Starry Night, ini nga song mas just naka-summarize sa natabo man sa kabuhi sa akong sininga friend nga si Ita.
Yan ay nakita mga kabombo sa part 2 sa nasiling ko na, no? Dito nakita sang may nakasugid kay Ma'am Emeline nga nga suod nga abyan nga si Ita ang ginahuluhambalan. Sa ila sining mga tupad balay, kay daw naglain ang iya sining nga ulo kag naglumpat pa sa bubon. May lang kay nasalbar. Daw hindi magpati ang aton letter sender kay isa ka semana antes pa man, nakitanay pa sila ni Ita. No? So nasiling na naton kahapon, maayo ang itsura, nagtambok, kag nagaobra na. Ugaling kay ti amulan to nakitaan gidto ni Ma'am Emily nakasubo ni Ita. Bangod kay ti disappointed siya nga wala siya nakapadayon sa iya siniiya nga pag-eskwela bangod man sa kapigaduhon. Kag may nagapangaluyag kuno sa iya nga hindi niya naluyagan pero amugid ang naluyagan siya sini nga iloy nga para sa iya. Ano na ang natabo? Yan nakita sa part 2 sa kasaysayan ni Ma'am Emeline. Ayan sini iya nga tribute story sa iya sini nga friend nga si Ita. Sang nabatian ko ini sa akon co-intern, Miss Jazz, angot sa kay Ita, wala ako nagpati. I just presumed nga gossip lamang tanan, kaysa pananawan ko okay man niya si Ita. Last namon nga pagkitanay a week before sadto. I even invited her to join sa amon sining live house jam sessions sa mga jam mates ko from West Negros College para nga malingaw man siya bala, Miss Jazz. Pero nagpamalibad si Ita kay sako gid siya kuno sa iya sining work. Isa pa nahuya ini siya, Miss Jazz, luyaon gid ang friend ko nga si Ita. Kay sadto naghambal siya nga nahuya siya kay ti kami kuno halin sa private school, siya ti public school lang, amo na masami ang ginahambal ni Ita. Miss Jazz, medyo confused ako upon hearing nga amo na nga naglain ang ulo ni Ita. Samtang actual ko gid siya nasugatan kag na istorya and she was just okay for me. So I asked for her address kag ginsulatan kong akong suod nga abyan. Siling ko, kamusta ka na? Ginhibalo ko gid Miss Jazz ikiti hindi man ko kakadto sa ila sinibalay sa kabukiran. So I just wrote her a letter kag ginpamangkot kung kamusta na siya. Pero Miss Jazz, wala gid siya nagbalos. Ang akon sulat daw nalubong na lang to sa limot, wala gid nakabalos si Ita. Before sa akon siniga graduation sa college, ara na ako abi Miss Jazz sa St. Joseph's High School. First bilang substitute teacher, then to permanency, kaya ako Miss Jazz buto, kag dra man ko tudlo. Sa amo to nga panahon nangin masako na gid ako Miss Jazz kag nangin demanding ang teaching profession ko. Nagasulat pa gid ako Miss Jazz sa madamo sadto nga mga additional assignments nga ginatag sa akon like running the Little Theater and Drama School Club namon. Nagaparticipate pa gid ako Miss Jazz sa mga declamations and impromptu contest na sponsored sa NOPSEA at that time. Naibaloan naman isa ina ka-organization of private schools here in Bacolod or diri sa Negros Occidental. Bukod sini, I lost my touch with my friend Ita. Doon naglipas ang tong panahon nga wala nagig ko naka take effort nga makamusta siya kay ti I was so busy that time as Jazz mo. Pero ara gid siya sa akon si panumduman kag tagipusoon ining akon sini nga abyan. Maka-relax lang ako abi Miss Jazz sadto when I listen to Bombo Radio Public Affairs Program. Yes, avid listener gid ako sang Bombo Radio. And I enjoy your kahapon namang program. Halin pa sadto kay Tita Ivy, kay Inday Ivy, tubtob na subong sa imo Miss Jazz. Thank you. Days went by so fast. I then decided to transfer to public school for greener pasture. Siling ko, ano ko bala Miss Jazz, ma-transfer ko kay ti ang akong ginatuduan sadto private mo. Siling ko total nakaserbisyo man ako for 6 years sa private school nga akon man bulutuan sadto, no? As my personal payback or just thank you, no, to my alma mater in high school man abi Miss Jazz nga amo na ang St. Joseph High School. So nag-transfer ako sa Negros Occidental High School sa NOHS. Adjustment was
not a problem to me. Kay madamo gali ako, Miss Jazz, ang kilala sa sulod sa amo nga bulutuan. By the way, Miss Jazz, I would like to grab this opportunity. I want to say hi gali sa tanan ko nga mga former co-teachers dira sa NOHS, especially to my former bosses, Ma'am Lali, Ma'am Milagros, kag Ma'am Monghe, and to my co-teachers in English department. Pareho man, Miss Jazz, sa private school before. Gatrain man ako students for extemporaneous speeches and academic excellence contest. Nangayon, delegate man ako, Miss Jazz, sa Oplan lesson plan conferences sa out of town. Kaya nangin chairman man ako sa Amon Debaters Club for 9 years and had mentored teacher interns of the different universities. Miss Jazz, bisan madamo ako sang obra, I just really enjoyed teaching. Kay dream ko gid ini, my dream job, halin sang bata pa ako. Sumasako na gid ako, Miss Jazz, wala naging kami nakakita na sa akon friend nga si Ita. Sa gihapon, as always, nangin relaxation ko, nagaulo-unwind ko ya, Miss Jazz, kung gusto ko na yung magpahuway, gatune in gid ko ya sa Bombo Radyo, sa mga programa ninyo, dira sa Bombo Radyo. Samtang, Miss Jazz, kay ti ako na naiya lifestyle nga magpamati sa Bombo Radyo, isa sadto kakagahon. Hindi ko gin malipatan ni Miss Jazz ang ining kagahon nga ni. I woke up early and tuned in sa programa pasadto sa upo ninyo nga lalaki. Pang-agahan bala, Miss Jazz, si Bombo Gerson Kanyal. May gin flash report siya, gin report sang inyo siniyang reporter, no, nag-flash report dayon nga may isa ka babayi nga nasapwan sa reclamation area nga nagautaw-utaw. Gintag lang siya nga Miss X kay wala pa sang may nakakilala sa iya. Ginpang interview ninyo sadto, Miss Jazz, ka very clear pa sa mind ko ang mga naulihi nga nakakita sa iya. Kag isa na diri ang manug-asal dira sa may reclamation area, nanugid kay interview nga nakita niya ining si Miss X nga nagbakal pa kuno sa iya sang tinapay, barbecue, kag soft drink. Suno sa panuaron sang manug-asal, Miss Jazz, masinadyahon ang amo nga babayi. Sila nga daw ka ano man to sa iya, daw ka jolly man to sa iya gani. Kag suno pagid sa iya nga naghambal kuno ini nga babayi sa iya, nanugid sa iya nga manong sugaton ko bala sang akon boyfriend gikan sa Iloilo, do amo na bala kuno, nanugid pa ini kuno sa iya nga sugaton niya ang iya sini nga boyfriend. Amo nang hambal sa manug-asal nga ang amo na nga babae nga nakita niya, amo na ang nagbakal sa iya tinapay kag barbecue kag soft drink kag nagpanuaron pa nga sugaton niya ang iya sini nga boyfriend halin sa Iloilo. So samtang ko bala, Miss Jazz, kay do nakibot ko, do may impact sa akon ang balita kag do nagkuba-kuba ang akon sini nga dughan. Sa mo nga panahon, Miss Jazz, sa prangka nga Sugilanon, nakabatsyag ako sang pagkaluya. Medyo maluya ako that time, kag hindi ko maintindihan kung nga ang daw maluya gid ako sadto. Wala ako balagana, Miss Jazz, nga magtrabaho. Tisiling ko sa self ko, nami siguro nga mapakonsulta ako sa school. Kaysa prangka nga Sugilanon, Miss Jazz, a night before, nami man yung tulog ko. Amo na gani nga nagabugta ko kun aga kay mamati sa inyo sini mga programa, ang mga inyo sini iya nga mga balita. Tiya mo to nabatian ko nga may nasapuan nga babayi nga nagautaw-utaw sa reclamation area. Pagkatapos sa Miss Jazz daw naglain gid akon sini iya nga pamatsyag siling ko. The day siling ko hindi ko lang ni pagtapuso ng adlaw nga ni nga hindi ko magpadoktor sa amon sini nga school. So the day went on as a normal school day, but ang ill feelings ko, Miss Jazz, my ill feeling remained. Sa gihapon nangin maluya ako sa amo to nga panahon. Basta kaluya lang gid sa akon, Miss Jazz. I even told myself nga I might as well visit our school doctor sa hapon.
So ginatagan ko gito Miss Jazz sang panahon kay siling ko nga daw hindi man ni among akon sini iya ginabatsyag. So I visited our school doctor, pa-check up ako Miss Jazz. Ginatagan man lang ako sang doktor sang vitamins. Kag siling nga nothing to worry. Kag gin-advise ako Miss Jazz to just rest more. Ko sa mind ko lang, nami may natulog ko, kag temprano man ko magtulog. Pero ginambalan ko ang doktor, Dok, kaluya lang gid sang akon siniiya nga ginabatsyag. Ti amo to Miss Jazz, sang ginambalan ko sa doktor, inom ka lang vitamins, kag magpahuway ka lang, more time to rest. Ti amo to, nagpauli ako, pero sa gihapon, nangin maluya ang akon sini nga pamatsyagan. Upon reaching home, Miss Jazz, I readily turned the radio on. Siyempre sa Bombo Radyo. Kaya mo na yung akon siniiya nga lifestyle. Basta ara ko sa balay, ipaandaron ko na dayon ng radyo, kuya, kay mamati kuya sa Bombo Radyo. Part of my lifestyle na everyday. Sa amo to nga panahon pagpauli ko, Miss Jazz, nagpamati naman ko sa programa sa Bombo Radyo, eti gabi na to, may gina-interview nga tigulang nga babayi. Ang naabdan ko nga programa, Zona Libre to Miss Jazz, kay gabi na. Siling sang babayi, sang gina-interview siya sa programa ninyo nga Zona Libre, naghalin ko no sa ila balay, amo lang to Miss Jazz, ang naano ko mo, na abdan ko, ang tigulang nga babayi nga gina-interview, kag sunod sa iya, nabatian ko gidayon, naghalin ko no sa ila balay, ang iya 39 years old nga anak. 3 na kaadlaw ang nakalipas. Abi mo Miss Jazz, do gin ano ang dughan ko nga grabe gid pagkubak-kubas ang dughan ko kag gin angot-angot ko ang parte sa akon sini nga abyan nga si Ita. Grabe ang kubak-kubas ang dughan ko. Naghilibion ako Miss Jazz ka nagsinggit ako sa akon nga iloy. I shouted, si Ita ang friend ko nga babayi nga nasapuan sa reclamation area. Nagilibion ako dayon, Miss Jazz, samtang nagapanugid sa akon sini nga iloy. Tika syempre si Mamang, kilala yaman si Ita. Nga sa pagkahibalo niya, dinsugiran ko siya, grabe man ay sini nga hibubunot. Nagilibion man mismo akon sini nga iloy, Miss Jazz. Sa akon naupod siya, dungan kami hilibion, Miss Jazz, kay siling sa akon iloy, mabuot gid ini nga klase sang babayi. Kag abyan mo ini halin pa sang gagmay pa kamo, nagapanglaba kamo dira sa bubon. She's referring to Ita, Miss Jazz. So grabe gid ang akon siniiya nga paghilibion, kag ang akon sini iloy, Miss Jazz, grabe man ang iya sini nga paghilibion. Dugang pa sa inyo siniiya nga balita. Paborito ko gid Miss Jazz ang Bombo Radyo bangod kay ginatapos nyo gid ang inyo siniiya nga mga balita. Hindi ka bala hanging kay may mga follow-up kamo dayon nga mga interviews sa inyo siniiya nga mga programa sa mga balita nga ginapabati ninyo. So nabatian ko man sa inyo, ang interview nyo ang SOCO, ang Scene of the Crime Operatives. Kag dito, Miss Jazz, sunod sa ila sini nga investigation, suicide ang kinamatay ni Ita. Asphyxia due to drowning. Asphyxiation, bangod kay ti, pwede nga wala na siya sang oxygen, pwede nga ginasma siya, or due to drowning. So, amo na iyang kay Ita, Miss Jazz, asphyxia due to drowning ang cause sa iya sini nga kamatayon. Bangod sini Miss Jazz nga bad news, naglalain gid ako. Nagilibion gid ko Miss Jazz kay diri ko na realize kung ano ka special sa akon si Ita. My friend. Ara bala Miss Jazz ang last to namon nga pagkitanay nga nakita ko ang sadness sa iya sini iya nga guya. Nakita ko ang iya sini nga disappointment, gusto niya nga mag-eskwela. Ti ugaling kay ti alang-alang ang iya sini nga iloy ti wala sang maikasara nga mag-eskwela siya, padayon siya sa pag-eskwela, pero nagatrabaho na to si Ita, Miss Jazz. And I even wrote diri
previous ko nga ginhambal, I was happy for her na that time. Kaya nagatrabaho siya, Miss Jazz. So, I was so sad and lonely. Dumduman ko gid ang akong si friend nga si Ita. Bagon si Miss Jazz, hindi ko marabutay. Ginpakigkitaan ko ang akong si nga co-intern nga friend. Nga ato balang hambal ko, Miss Jazz, nga siya ni nagsugid sa akon nga kilala ko na si Ita. Friend ko na siya, tupad balay na siya namon. Nga amon ni ko no, si Ita naglumpad sa bubon kay ti si mahikog, may lang kay ti naabutan siya, kag nasalbar pa siya. Kag amon ni do naglain ang iya sini nga ulo. Di siling ko, katuan ko bing akon si co-intern nga friend man ni Ita, Miss Jazz. Kag friend ko man, kay ti upod kami sa amon sining internship. Gipamangkot ko siya, Miss Jazz, anong natabo kay Ita man? Galalain pa ko kasi ko nang naga-hope ko bala, Miss Jazz, ka nagahambal ko, kabay pa nga mahambal siya nga, Ita is fine, okay lang siya. Pero Miss Jazz, masubo, kay gin-confirm sa ako si co-intern nga babae nga si Ita, ang patay na gidman, kag nag-suicide ini. Ginsugid sa akon co-intern, Miss Jazz, ang rason kung nga nag-suicide si Ita. Nakatangla ako 2 minutes before 3. Essential lang gid Ma'am Emeline ha, kasi sa aton si mga pinalangga nga matag palamati, kung sigihon ko ni maalang-alang gid ko, no? Sa last 2 pages sang kasaysayan ni Ma'am Emeline, anong natabo? Anong rason kung nga nag-suicide ang special friend ni Ma'am Emeline? Buwas diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Mambal naman sila karon, Miss Jazz, pero mo lang kami ginapabitin. Sige lang bala. Kung sa drama, naga-look forward kamo sang continuation sini, diri man sa kahapon lamang. This is a real life story, mga kabombo. Tribute story sa isa ka abyan, sa iya sini nga abyan. Masakit man ang iya sini nga naagyan, pero gusto ni Ma'am Emeline nga ti handurawon siya nga isa ka mabuot, mapisan, kag soft-spoken nga klase sang abyan. Buwas sa part 3 and the last part, no, sa kasaysayan ni Ma'am Emeline, angot sa iya sini nga best friend, mga kabombo and neighbor. Sa kay Mami Ami Nalagon, good afternoon sa imo Mami Ami Nalagon with baby Sky, ga mamati gid, and Romel and Joanna and her husband, no? Nagsubo man sa kay Doc Araceli Doromal, upod si sini nga sidekick nga si Amor, nga hindi kompletong adlaw kung hindi makapamati sa bombo. Amor, good afternoon. Mamita Chuvi Arguelles, good afternoon, Mami Mitz. Sa aton sa mga suki pagidua. Nanay Cel Ornopia Delphine, Mami Nelida Armencia. By the way, buwas, ipakita ko sa inyo ang kuha na diri, no? Sa aton sining letter sender nga si Nining sang 3,000 pesos, no? I-share ko na sa inyo buwas ang pila ka mga pictures sang nagabaton si Nining sang 3,000 pesos gikan sa nagpadala sang bulig, no? Si Nining tubala nga iya bata, tubala nga nakaagi siya na isa sa mga nagpadala sa iya sini experience during bagyong Odette. Kag sa ulihi ang iya sini nga bata nga may hinuptanan sa sulod san siya, naguguluwa sa iya sini nga baba, etc. etc. Pasensya lang gid, tabi-tabi. Pero may naluoy, naghatag sang 3,000 pesos cash. Aton ina nga iga paambit buwas ang pila ka mga special pictures, mga panahon kahapon nga ti nangin malipayon si Nining para nga may ipakonsulta sa ila sini nga bata, 2-year-old daughter. Ati may ginabatsyag sa subong, no? Salamat gid, no? Sa naghatag, salamat gid and God bless you. Wala kita sa panahon mga kabombo, but before that,
Ari anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Mark chapter 8 verses 31 to 36, mga kabombo. Sang time nga amo ini nga gin-predict na ni Jesus Christ ang iya sini nga death, no? He then began to teach them that the Son of Man must suffer many things and be rejected by the elders, the chief priests and the teachers of the law, and that he must be killed and after 3 days rise again. He spoke plainly about this, and Peter took him aside and began to rebuke him. But when Jesus turned and looked at his disciples, he rebuked Peter. "Get behind me, Satan," he said. "You do not have in mind the concerns of God, but merely human concerns." And it talks about the way of the cross. Then Jesus called the crowd to him along with his disciples and said, "Whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me." May ara kita da bombolito, no? Sa pila ka mga graphics, no? "For whoever wants to save their life will lose it, but whoever loses their life for me and for the gospel will save it." What good is it for someone to gain the whole world, yet forfeit their soul? Grabe, no, nga mga halambalano ni Jesus Christ. Ano ang pulos nga ikaw you have the three G's, no? Guns, gold, and goons. You have everything. You have power and the prominence and kilala gid sa bugos sa kalibutan. Yet, napabayaan mong imo siniiya nga kalag. And when you die, dito ka sa pihat. Eternal damnation, no? What good is it for someone to gain the whole world, yet forfeit their soul? Wake up call para sa aton tanan-tanan. Nga bisan ano to di ka busy sa kalibutan, ang aton siniiya nga pag baka-baka ti we have the right, no, nga magbaka-baka nga makalampuas kita sa kapigaduhon. It's okay kay ari pa kita diri, no? Pero aton dumdumon ang aton man siliiya nga spiritual life, no? So ito gyanta tanan sa Ginoo para nga kun kwaon nya gid man kita diri, no? Wala taya sang kahadlok kay tagaan nya gid kita sang eternal life, mga kabombo, no? Sa Mark 8:35 or Mark 8:34 naghambal da siya, "Whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me." Mark 8:35, "For whoever wants to save their life will lose it, but whoever loses their life for me and for the gospel will save it." Mark 8:36, "What good is it for someone to gain the whole world, yet forfeit their soul?" Mga pang-wake up call para sa aton, no? Hindi lang kita mangin masako sa aton si pangkalibutanon nga mga handom, mga activities, yes, kay ari pa kita diri, pero at the end of the day, dumdumon taman. What if, no, kung kwaon na ta sang Ginoo, what are we doing diri sa kalibutan nga among aton siniya mangin liave, no? Although Jesus is the way, the truth, and the life, siya lang ginang aton siniya nga palagyan nga makaangkon kita sang eternal life, mga kabombo. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Salamat gid sa inyo si Paupod, inisigapon ninyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo!